Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 49 minutos na nakalikad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DUFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakandraang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Oktubre 15 tuig 2023. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One matter now. 72 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon, inimula gani mo ang kurman, bombot siya, mablanco hover. Sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita, Department of Agriculture nagpanigurado nga wala sang pagtaas ang presyo sang bugas sa Rion 6. Ti pagkatapos ang price cap or price ceiling, may nakita nga movement sa presyo sang regular milled rice kag well milled rice. Ang pamangkot sa aton sini nga mga kabumbo magpabilin bala sa kasubong sinayang presyo, no? Kung wala man sa price ceiling 41 and 45 pesos, tipila karon ang kilo sang RMR kag sang WMR kag mapasiguro bala ina nga wala sang paghulag ang presyo or pagtaas sa presyo. Sa biyag sini nga bahin tagtaganay sang AX o kung ining assistance bala sa mga kauturan naton, no? Wala dapat na lamuran sang pamulitika. Suno pa sa Department of Social Welfare and Development Regional Office 6 kay kalabanan sini kuha ang oportunidad sang mga politiko hilabi na gid karon. Ginagrab sini ang opportunity sang mga nagapapili sa palabuton sini nga Oktubre 30 nga barangayan sang Guniang Kabataan Elections. Sa aton sini karon nga mga kabumbo, kaga may kantanan sina may pipila naman ka mga complaints ang ginpalangat sa talatapan sini sang Commission on Elections. Pero tiginahulat-hulat na pa kay nagpromisa sila nga sini or within the masunod nga semana makapagwa sang sining mga desisyon na tuhoy karon banwa sa mga complaints nga ginpalabot sa ila. Samtang si punong barangay Tracy Haveliana ginpanginwala nga ginpakahuyan ining nagbaton sang iya sini iyang assistance nagikan sa Dole Tupad. Kay sunod diri kay alias Jane, ginyaw-yaw siya kuno kagapon, no? Ni punong barangay Tracy Haveliana kay nagkwato siya sa Dole Tupad sa iya sining amay pero sa lain sa iyang kandidato nagaserbe as watcher. Tiambal gani isang bata sa inyo ti anong labot kuya kon mawatcher ko sa iban sini iyang iban sini iyang kandidato kay gintrabahuan ko man ini. Tikita nyo sina banwa ang nangin na resulta karon sang resources sang gobyerno para sa mga pumuluyo ginintrahan sang pamulitika. Tikunti ang iban sini nagaguluwa sa ila sini nga panet. Sa dugang pa nga mga balita, driman sa aton sini nga palatuntunan na bumbuhanay sa udto mga driver sa modernized jeepney dapat ipaidalom sa accreditation. Kung wala accreditation, hindi pwede magkamaniho. Pero sa nga nagpangusisa kita, ang mga driver subong nga nagadrive sa modernized jeepney, hindi man accredited. Tikunti, ari pagid, another waste of time, another ginago nga pagsulundan, makabulisit. Matakop na ang simana, ginapainit yung paulo ko. Tani isang pag-umpisa pa lang daan, ginpang-accredit na ni, kagin painalom na sa accreditation, ining mga driver. Sos Maria Kagusip po, ano niya karon ang aton sining plastada sa terminolohiya sang Public Utility Modernization na program. Paano kita ya? Padulong kita ya sa pag-atras, kabalik awot. Nano na ni karon ang sistema sa aton sining pang gobyerno man.
Istoryanta na balabanwa sa aton sinipre nga pagpangalagad sa piyak sini nga bahin. Bida Tour di Iloilo, inisyatibo sa nga Iloilo Police Provincial Office liwat nga mga arangkada sa segundo distrito kag mga academic achievers sang segundo distrito ginhatagan sang pasidungog wailiwan kunti sang tiglawas sang segundo distrito si Congressman Michael Goriseta isa ka IP katapos ang indigenous people graduate nga magna cum laude dako ang pagpasalamat. Muni madalagkuha ng mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton siningang pagpangalagad sa gihapon rin lamang sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Sa aton siningang mga kabumbo nagahilapit na gid lamang ang Nobyembre 18. Markahi ang inyong siningang kalendaryo kay liwat nga magapanumbalik ang dugong bombo 2023 A Little Pain, A Life to Gain kaupo diri ang Philippine Red Cross. Pilaman katuig sinibanwa, no lapit man na or sobra man duha katuig nga ginpaiway naton ining blood donation program or blood donation campaign bangod man sa COVID-19 pero subong iya nga tuig bagarang kada iliwat magapanumbalik ini sa liwat iya nga pagbinuligay sa Philippine Red Cross. Ang Bombo Radio Philippines magatutok sa pagpalapnag sang espiritu sang voluntaryo sining donasyon sang dugo sa 24 ka mga key cities nationwide kung sa din mayara sang 31 ka fully digitalized Bombo Radio kag Star FM station. Silingon banwa no nga nationwide dululungan nga magapatigayon kita sa bloodletting activity kag ginakabig nga bloodiest one-day event no or blood donation program ining ginapatigayon sang dugong bombo sang Bombo Radio Philippines kaupo diri ang Philippine Red Cross. Kung madumduman, ang Bombo Radio Philippines nakatipo na sa 4,135,500 kasisi sang dugo o kung may katumbas ining 4,135 liters o kung 1,034 gallons o kung 20.7 drums sa blood supply sa pungsod sa tuig 2019. Pero antes pa man iya sa tuig 2019, no, ang Bombo Radio Philippines halin sa inyo nga mga blood donation nakatipon kag nakabulig na sa Philippine Red Cross ang average nga 20 drums ang dugo kada tuig halin sang ginsuguran naton ang nasambit sini nga proyekto masobra isa ka dekada na ang nakaligad. Sa pagsulog sa Bombo Radio Philippines sa ika-57 anibersaryo sa pagtukod sini, subong nga tuig 2023, liwat nga ginabuhi naton ang dugong bombo ang nagapakita lamang sa pangako sa network sa corporate social responsibility sini, ilabi na sa mga labing nagakinahanglan. Gani isagin iya kabilidhon nga butang ang pagdonar sang imo sini nga dugo kay man panigurado nga makasugpon gid inasang kabuhi sa imo sini nga isig kapareho. Magpalista, magpadulong lamang diri sa istasyon sang Bombo Radio, no, dira sa kay Bomboro Jane o kung pwede man kamo makatawag sa aton sini nga hotline 337-9452. O kung makaminsahe kamo, makapadala kamo sa private message, dira iya sa aton sini nga Facebook account. Ang detalye sa mga dalaguan kag mga nagapaunang mga balita sa bumuanay sa utong balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Sabado, Oktubre 14, taong 2023 at mga kabombo at Star Nation sa ating Christmas countdown, 72 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, mga numamayang Department of Migrant Workers nananawagan sa mga overseas Filipino workers na hindi natuloy na pumunta ho doon sa Israel na huwag daw mabahala sa kanilang kalagayan. Ang tulong naman na ibibigay nakahanda na. Samantala, mga Pilipino ho doon sa Jordan, inabisuhang umiwas sa mga lugar na mayroong mga nagpuprotesta. At sa ating international news, death toll sa Gaza umakyat na sa 1,900 ng mga individual, kabilang na ang 600 kabataan. Habang 1.1 million naman ang mga individual din sa Gaza, pinayuhan ng lumikas. Ang Department of Justice, pag-aaralan kung may magagawa ito para iligtas sa mga na-recruit ng mga individual doon huyan sa Socorro Bayanihan Services. Ang Department of Agriculture susuportahan ang industrialization at modernization sa sektor ng agrikultura upang mapataas ang produksyon ng pangunahing bilihin sa ating bansa. Samantalang Bureau of Immigration nakahanda raw na makipagtulungan sa Department of Justice para huyan sa pag-iimbestiga sa issue ng mga escorts. Ang pagtawag ng Senator Miriam Defensor Santiago Avenue sa dating Agham Road sinimulan ng ipatupad. At live nationwide via satellite. Dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nananawagan ng Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration sa mga overseas Filipino workers na na-stranded dahil sa kaguluhan sa Israel na huwag mabahala sa kasalukuyan nilang kalagayan. Paliwanag ni Department of Migrant Workers Officer in Charge, Undersecretary Hans Leo Kakdak, may mga overseas Filipinos na na-stranded kasi sa Middle East na nakatakdasan ng pupunta ng Israel, ngunit hindi na natuloy dahil sa nagpapatuloy na kaguluhan doon. Ayon kay Undersecretary Kakdak, may nakahandang tulong na ibibigay sa mga naturang Pinoy mula sa pamahalaan ng Pilipinas. Kasama dito anya ang financial assistance, livelihood assistance. Kasama na rin po ang psychosocial assistance at employment assistance. Bahagi rin ng pangako ng opisyal ay ang pagtiyak na maayos ang kalagayan ng mga ito habang na-stranded sila dahil sa nagpapatuloy na kaguluhan. Ayon pa kay Undersecretary Kakdak, nakahanda rin ang tulong na ipamigay sa mga Pinoy workers na papunta sana sa Israel upang magtrabaho at mayroon ng Overseas Employment Certificate at aprobadong visa, ngunit hindi makaalis dahil pa rin sa naturang kaguluhan. Tiniyak din ng Undersecretary na patuloy itong makipag-ugnayan sa iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan upang matiyak na magiging maayos ang koordinasyon na isa sa gawang pagtulong sa mga overseas Filipinos na nakabase doon sa Israel. Samantala, kaugnay pa rin po niyan inabisuhan ng Philippine Embassy doon ho sa bahagi ng Jordan ang mga Pilipino roon na iwasan muna ang mga lugar na pinagdarausan ng mga kilos protesta. Ito ho ang payo ng naturang embahada sa gitna pa rin po yan ng mga demonstrasyon at mga welga ng ilang mga grupo sa naturang bansa. Kaugnay pa rin po yan sa nangyayaring kaguluhan sa pagitan po ng Israel at ng militanteng Hamas. Hinikayat din ng mga Pilipino na mag-ingat sa lahat ng oras, partikular na malapit ho doon sa mga lugar ng protesta at ipagpaliban muna ang hindi mahalagang paglalakbay sa kalsada o sakali pong magkaroon ng mga demonstrasyon.
Samantala kasabay ho nito, nag-abiso rin ang Embahada ho ng Pilipinas na nakabase doon sa Jordan sa mga kababayan po natin na subaybayan ang pinakabagong mga development o mga pagbabago doon ho sa lugar. Kaugnay pa rin po sa mga pangyayari sa pamagitan ng mga mapagkakatiwalaang source at sundin ang tagubilin po mula sa mga lokal na otoridad sa pagpapatupad ng batas. Bombo International News. Patuloy pang nadadagdagan ang bilang ng mga iniiwang patay nang nagpapatuloy sa nabakbakan sa pagitan ng Israel Defense Forces at militanteng grupong Hamas. Ito ay matapos na umakyat na sa humigit kumulang 1,900 na mga individual ang nasawi sa kasagsagan ng naturang sigalot sa pagitan ng dalawang panig. Kabilang sa naturang bilang ay ang 614 na mga bata at 370 na mga kababaihan. Ang mga ito ay kapwa nasawi sa loob ng 7 araw na digmaan at pagpapakawala ng mga airstrikes sa lugar. Bukod dito ay umakyat na rin sa 7,696 na mga individual ang naitalang sugatan mula sa nagpapatuloy na kaguluhan. Kung maalala, kamakailan lang ay nagbigay ng direktiba ang Israel na i-repatriate na ang nasa 1.1 million na mga katao sa Gaza sa loob ng 24 oras. Ito ay sa gitna ng plano ng Israel na lipulin ang militanteng grupong Hamas na nagsimula ng naturang kaguluhan. Kaugnay pa rin po ng mga kaguluhan doon sa bahagi ng Israel, lumapala ang Philippine Red Cross sa mga sundalong bahagi po na nagpapatuloy na gyera na igalang ang international humanitarian law. Naglabas ang Philippine Red Cross ng kanilang apela upang hingin sa mga sundalo at mga militanteng grupo na huwag idamay ang mga sibilyan na naiipit sa mga lugar na sentro ho ng kaguluhan. Ang katwiran po ng Philippine Red Cross, ipinagbabawal ang panluloob, paghihiganti, paninira ng mga ari-arian, pagnanakaw ng mga ari-arian at maging yaong pagdakip sa mga sibilyan. Umapela rin ang Philippine Red Cross na huwag pigilan ang operasyon ng mga healthcare facilities sa panahon ng emergency. Kasama na ho dyan ang pagtitiyak na mabibigyan ng sapat na proteksyon ang mga healthcare workers at mga emergency medical responders. Kasabay dito, binigyang pugay naman ng Philippine Red Cross ang mga humanitarian workers na nasa frontline na nagpapatuloy na gyera at silang nagbibigay ng tulong sa mga apektadong individual roon. Sa kasalukuyan, ilang mga volunteers na rin ng International Red Cross ang nadamay na sa nagpapatuloy na kaguluhan doon po sa Israel. Kinabibilangan ito ng isang tsuper at 4 na paramedics na tumutulong sa mga sugatang sibilyan at maging sa mga sugatang sundalo. Sa dagdag ng mga balita, sinimulan na ng Quezon City Government na gamitin sa mga official documents ang pagtawag ng Senator Miriam P. Defensor Santiago Avenue sa dating Agham Road. Ito ay magkaraang pahintulutan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maging batas ang Republic Act No. 11963. Ang naturang batas na pinamagatang act renaming the Agham Road and the BIR Road as Senator Miriam Defensor Santiago Avenue ay naging batas ng walang pirma ng Pangulo alinsunod yan sa Artikulo 6, Section 27 ng Konstitusyon. Dahil dito, ang Department of Public Works and Highways ay maglalabas ng mga kinakailangan tuntunin, kautusan at mga sirkular upang ipatupad ang mga probisyon ng batas na ito sa loob yan ng 60 araw mula sa araw na magkabisa at ito. Ang panukalang dito ay ipinasa ng Kamara at Senado noong Marso 21 ng taong kasalukuyan at Agosto 14 ng taong kasalukuyan pa rin. Si Senator Santiago ay nakilala sa kanyang matatapang na pakikipagdebate sa Senado at naging miyembro ng gabinete at napili bilang judge sa International Criminal Court, ngunit hindi na nakaupo pa dahil sa karamdaman. Nakahanda namang makipagtulungan ang Bureau of Immigration sa Department of Justice sa pag-iimbestiga huyan sa umano'y issue ng mga escort na nagaganap sa mga paliparan sa bansa. Sa isang pahayag, sinabi nitong si Immigration Commissioner Norman Tansinco na nakikipag-ugnayan na ho sila sa Department of Justice dahil po yan sa mga ulat na kanilang natatanggap na may mga immigration officer ang tumutulong daw sa mga pasahero na mayroong problema sa kanilang mga dokumento. Ginawa nitong si Commissioner Tansinco ang pahayag kasunod po yan ang naging interview kay Justice Secretary Jesus Crispin Rebulla kung saan sinabi nito na iniimbestiga na nila ang naturang report. Inihayag ni Tansinco na mayroong kabuang 72
o 72 ng mga nakabinbing kaso sa kanilang Board of Discipline laban huyan sa mga immigration personnel mula nang maupo siya sa pwesto. Bukod sa bilang na ito, sinimulan na rin ng Bureau of Immigration ang pagsasampa ng mahigit sa 100 mga kaso doon po sa Department of Justice. Aabot sa 73 mga empleyado na ang nakatanggap ng desisyon sa kanilang mga kaso ngayong taon. Kabilang hudyaan ang dismissal sa serbisyo at maging ang suspensyon. Kabilang sa mga ito ang kaso ng isang lalaking immigration officer na tumulong sa pag-alis ng 13 Pilipino na kalaunan ay naging biktima ng human trafficking. Gayon din ang kaso ng isa pang lalaking opisyal na pinayagan ng paglalakbay ng isang naka-blacklist na dayuhan. Samantala, sumang-ayon naman itong si Commissioner Tansinko kay Justice Secretary Remulla na ang isyu ng korupsyon sa kanilang ahensya ay hindi raw kayang solusyonan magdamag. Kumuha naman tayo ng mga update mula sa ating mga kasamahan dahil ang Department of Justice raw pag-aaralan kung may magagawa ang ahensya para iligtas sa mga na-recruit na individual ng Socorro Bayanihan Services Incorporated. Yan ang pag-uulat ni Bombo Victor Yantino. Bombo Marlene, Bombo Genesis, tiniyak nga ng Department of Justice na kanilang pag-aaralan ang mga positibong gagawing aksyon ng ahensya upang mailigtas ang mga individual na na-recruit ng umano'y kulto na Socorro Bayanihan Service Incorporated. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, abot kasi sa 19 na menor de edad ang sangkot sa common law relationship sa kanilang mga adult Socorro Bayanihan member. Ilan aniya sa mga teenager ay nasa 18 years old pababa at nabubuhay sila na animoy mga mag-asawa. Gate ng kalihim, ang common law marriage ay isang relasyong informal, walang bisa at hindi kinikilala ng batas. Layo rin aniya ng kanilang ahensya na maprotektahan at masiguro ang kaligtasan at karapatan ng mga bata sa Socorro Bayanihan Service Incorporated. Narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Nag-aasawa sila nagbubuhay mag-asawa na wala namang kasal. Yan ang tinatawag na common law. Parang live-in relationship. Pero ito yung mga bata na many of them below 18 involved in a common law relationship. May mga lalaki rin, may 3 lalaki na minors na with adults naman na babae. Marami ho yan Child and Youth Welfare Code, yan po ang under the civil code natin, sa civil code. Samantala, patuloy naman ang ginagawang hakbang ng mga otoridad upang matukoy ang iba pang lider na nasa likod ng Socorro Bayanihan Service Incorporated. Naniniwala ang kalihim na ang sisi ay maaring hindi lamang kay J. Renza Kilario o itong si Senior Aguila na presidente nga ng naturang grupo. Kung maalala nga ay nagsagawa na ang Department of Justice ng clarificatory hearing upang linawin ang mga isyu na ipinupukol sa naturang samahan. Kabilang narito ang mga isyu ng child marriage, child labor, qualified trafficking, kidnapping at serious illegal detention. Patuloy namang itinatanggi ni Kilario ang mga paratang na ito laban sa kanya at sa kanilang grupuhan. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Yantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras na natin 13 minuto na makalipas ang 12:00 ng katanghalian. Inaasahang madadagdagan pa ang bilang ng mga Pilipino na magkakaroon ng mga trabaho sa bansa kasabay huyan ng pagtatapos ng taon. Ito'y batay sa pagtaya ni Job Sector Lead Private Sector Advisory Council at Go Negosyo founder Joey Concepcion. Ayon kay Concepcion, inaasahan na sa papalapit na Kapaskuhan ay mas tatas pa yung bilang daw ng mga manggagawa na kukunin ng mga kumpanya o mga negosyo dahil sa pagtaas ng mga consumer. Inaasahan kasi anya na tataas ang paggastos ng mga consumer sa kabuuan po ng holiday season at dahil dito tiyak na magiging abala ang mga kumpanya. Malaking tulong din ayon kay Concepcion ang tuluyang pagbabalik ng sigla ng transportasyon o ng sektor ng transportasyon ang kasama na hudyaan ng sektor ng turismo na tiyak ding makakapagbigay ng malaking kontribusyon sa pagbuhos o pagtungo ng mga turista sa iba't ibang mga lugar. Maliban sa mas maraming mga trabaho, inaasahan ding lalo pang lalago yaong mga maliliit na negosyo pagsapit po yan ng Kapaskuhan. Malaking tulong dito ayon kay Concepcion ang malawakang pagbili ng mga regalo, pagbili ng mga pagkain at iba't ibang mga produkto kasama na ang maraming mga Pilipino na mas pinipili kong kumain sa mga kainan kasama ang kanilang mga pamilya.
Samantala, inaasahan namang muling dadagsain ng mga international cruise ship ang Subic Freeport matapos ang ilang taong naging epekto ng pandemya. Batay sa huling datos ng Subic Bay Metropolitan Authority, 11 international cruise ships ang nakatakdang dumaong at manatili ng ilang araw sa naturang pantalan. Ang pinakauna rito ay ang isang luxury vessel na inaasahang dadaong sa Nobyembre 21. Naniniwala sa Subic Bay Metropolitan Authority Chairperson at Administrator Jonathan Tan na magiging malaki ang ambag nito sa kabuuang turismo ng ating bansa. Ang 11 cruise ship na ito ay inaasahang magdadala ng hanggang 20,000 na mga turista sa buong Pilipinas, pangunahin na riyan ang probinsya ng Zambales. Maaalalang naglabas ang Malacanang ng Executive Order No. 271 at 72 na nagbibigay ng paintulot sa mga dayuhang turista na maaaring mamalagis ng pansamantala sa Subic Bay Freeport Zone. Ang mga ito ay kinukonsidera bilang temporary visitors at binibigyan sila ng 14 na araw upang manatili dito sa ating bansa. Samantala, ipapatupad naman ng Metro Manila Development Authority ang pagsasara ng mga kalsada, 4 po yan na kalsada, para hubigyang daan ang paglalagay ng coping beams para huyan sa Skyway Stage 3 Project. Isasara ang mga sumusunod na kalsada simula huyan alas 10 ng gabi sa Oktubre 21 hanggang alas 7 ng gabi ng Oktubre 22. Kabilang ho dito mga kabombo ang mga sumusunod. Ang Valenzuela Street, ang Corner Tomas Claudio Street. Kasama rin po dyan ang Beta Street, Corner Tomas Claudio Street. At kasama rin po dito ang Quirino Avenue, Corner Tomas Claudio Street. Panghuli ay ang Quirino Avenue, Corner Jesus Street. Pinapayuhan ng mga motorista na dumaan sa mga alternatibong ruta upang makaiwas sa bigat ng daloy ng trapiko. Kaugnay pa rin po sa usapin sa kalsada mga kabombo, at ito hong kasado na simula ho sa Martes, yung pong panibagong dagdag singil sa toll fee sa Subic-Tarlac Expressway. Ito ho'y matapos na maaprubahan ng Toll Regulatory Board yung petisyon na inihain ng North Luzon Expressway. Kaugnay po yan sa kanilang hiling na pagpapatupad ng rate adjustment sa Subic-Tarlac Expressway. Sa abisong inilabas ng NLEX, simula ho sa araw ng Martes, Oktubre 17 ng taong kasalukuyan, madadagdagan na ang binabayarang buwis ng mga motoristang bumibiyahe mula ho sa Tarlac City hanggang doon sa Mabalacat, Pampanga na may Class 1, Class 2 at Class 3. Ito ho'y dagdag na 25 pesos, 50 pesos at 75 pesos batay ho yan sa pagkakasunod-sunod. Ang mga motoristang bumibiyahe naman sa pagitan po ng Mabalacat, Pampanga at doon sa tipo Hermosa, Bataan na may mga sasakyang Class A o Class 1 ay magbabayad ng karagdagang 40 pesos, 81 pesos para ho sa Class 2 at 121 pesos para ho yan sa Class 3 o ikatlong klase. Habang yaong mga bumibiyahe naman mula ho doon sa tipo Hermosa, Bataan hanggang sa Tarlac City ay magbabayad ng karagdagang 65 pesos para ho yan sa Class 1, 131 pesos para ho sa Class 2 at 196 pesos o halos 200 piso para ho yan sa Class 3. Kaugnay ho nito, sinabi ng NLEX na inasahan nitong mag-ooperate at pananatilihin pa rin po ng natura hong SCTEX ang pagpapatupad ng serbisyo at maging yaong mga standards kasabay ng pagsasagawa ng kaukulang improvement o mga pagbabago kasama na ho dyan ang pagpapalawak para sa ikabubuti at benepisyo ng mga users o gumagamit kasama na ho yung mga dumadaan sa mga naturang kalsada. Nadagdagan pa ang nagsuspende ng mga face-to-face classes sa darating na Lunes bilang pag-asam sa nag-aambang nationwide transport strike na ikakasanga ng grupong Manibela. Ito ay kasabay ng welga ukol sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board at upang iprotesta ang isang modernization program na sinasabi ng mga jeepney drivers at operators na magpapatigil sa tradisyonal na public utility vehicle. Ang lalawigan ng Pampanga ay naglabas ng mga executive order na nagsususpinde ng mga in-person classes sa buong lalawigan mula Oktubre 16 hanggang 17 para paghandaan ng transport strike. Sinabi ni Governor Dennis Pineda na dapat lumapit ang mga classes sa online o modular learning mode sa panahong ito para hindi maapektuhan ng mga programa ng mga mag-aaral. Sinuspende din ni De La Salle University sa Maynila ang mga in-person classes noong
dahil nga ito sa transport strike. Ayon naman sa pahayag, sinabi ng De La Salle State University na ang mga klase at trabaho sa kanilang universidad ay lilipat sa online mode sa darating na Lunes. Matatandaan na sinabi ng Transport Group na Manibela nitong linggo na maglulunsad sila ng indefinite transport strike sa Lunes, maliban na lang kung matutugunan ng kanilang apela o ng pamahalaan ang kanilang apela para suspendihin ang pagkapatupad ng jeepney modernization at pagkapalawig pa sa validity ng kanilang mga prangkisa. Gayon din ang kanilang protesta ukol sa katiwalian sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board na dating pinamumunuan ni Chofolo Guadis III. 19 na minuto bago po sumapit o makalipas po ang alas 12 ng katanghalian. Ito, ang Department of Agriculture daw susuportahan ang tinatawag na industrialization at modernization program sa sektor po yan ng agrikultura upang mamataas ang produksyon ng mga pangunahing agricultural products dito sa bansa. May nakuha ang report po dyan si Bombo Tropio Anuada Jr. Siniguro ng Department of Agriculture na patuloy ang pagpapaunlad ng sektor ng agrikultura upang mapataas ang lokal na produksyon ng mga pangunahing bilihin sa bansa. Ito ay kasabay ng panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na panahon na para sa industrialisasyon ng sektor ng agrikultura. Ito na rin anya ay upang mapataas ang lokal na produksyon ng mga basic commodities, partikular na ang supply ng bigas sa bansa. Sabi ni Department of Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, makakatulong rin anya ito upang masolusyonan ang problema sa logistic distribution. Anya ang pagsulong ng industrialisasyon ay bahagi ng pagtugon sa pangangailangan sa bansa. Parte nitong agricultural modernization at industrialization natin, yung konsepto, ito naman ay hindi na bago, yung ating tinatawag na farm fishery clustering and consolidation. Kung saan kasi alam natin medyo maliliit yung ating lupang sakahin, ay gusto natin i-cluster sila para masigurado natin na mas episyente yung ating modernization at mechanization. Ganon din kasi alam natin pag maliliit yung lupang sakahin, ay mahal yung mga input. Dagdag dito ang iba pang salik na nakakaapekto sa presyo at supply ng bilihin ay ang pagtaas ng presyo ng production inputs kabilang ang mga pataba at binhi na ginagamit ng mga magsasaka. Kasi pag ordinary malitang industrial corridors para masigurado natin na masolve yung ating logistics distribution problems dahil ang mga production areas natin ay nasa iba-ibang lugar, nasa iba-ibang probinsya, talaga ay mapalaki. Hindi lamang kasing karamihan, maliliit ang industriya natin sa agrikultura, ay mas mapalaki ito, mas maging modern, high-tech at masigurado na responsive sa pangangailangan ng ating bansa. Matatandaan na upang higit pang madagdagan ang input ng mga magsasaka, inaprobahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagpapalabas ng 12.7 billion na tulong pinansyal sa mga maliliit na magsasaka sa pamamagitan ng Rice Farmers Financial Assistance. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anuada nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 20 minuto na makalipas mga kabombo ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga balita makakabilis ang paghahain po ng reklamo ng mga consumer sa mga depektibong mga produkto na kanila pong nabibili. Ito ho'y matapos na ilunsad ng Department of Trade and Industry and Consumer Complaint Assistance and Resolution System. Sa nasabi hong online platform ay magiging fully automated na ang paghahain, ito ho yung pamamagitan din, kasama na po yung adjudication ng mga ipinaparating ng mga reklamo ng mga consumer. Maaari na ring ireklamo online ng mga malpractice at maging yung mga substandard o mapanganib na produkto imbes na magtungo pa sa mga mga opisina ng Department of Trade and Industry. Magugunita na inamin ho ng naturang tanggapan na mula sa pagpasok ko ng pandemya, pumalo na raw sa 15,000 o 15,000 average ang kanilang natatanggap ng mga reklamo. Tumaas anya mga reklamong natatanggap ng naturang ahensya dahil sa pagsulpot nitong mga online sellers. At sa pagkakataong ito mga kabombo, isunod po natin ang ating mga provincial report. Ang Iloilo City, pinoproseso na raw yung pagpapauwi sa isahong Ilongga na overseas Filipino na nakabase doon sa Israel na nais ma-repatriate. Meron din pong naghihintay ng trabaho para sa kanya. May nakuha ang report po dito ang Bombo Radio Iloilo. Nagpahayag ng intensyon ng isang Ilongga overseas Filipino worker na umuwi sa Pilipinas sa gitna ng nagpapatuloy na Israel-Hamas war.
Sa panayam ng Bombo Radyo kay Mr. Gabriel Umadhay, ang pinuno ng Iloilo City Public Employment Services Office, sinabi nito na labis na nag-aalala ang nasabing Ilongga dahil nasa border ito ng Israel at Jordan kung saan may nangyayaring mga marahas na protesta at banta sa seguridad. Ayon kay Umadhay, ang nasabing Ilongga ay nasa lugar na 1 oras lamang ang layo mula sa war zone. Pahayag nito na kipag-ugnayan na sila sa Overseas Workers Welfare Administration para sa mga kinakailangan sa repatriation. Sa oras na makauwi sa lungsod, maibibigay na financial at livelihood assistance dahil nagtatrabaho sa isang international hotel ang Ilongga. Bibigyan ito ng trabaho sa hotel sa Iloilo City. Napag-alamanan nasa 20 iba pang mga Ilonggo ang nasa Israel, ngunit wala pang intensyon ng mga ito na umuwi sa Pilipinas. In our record, it shows that we have a total of 21 profiled OFWs working in Israel. Out of the 21, one showed an intent that she wants to go home here in Iloilo because she feels that it is not safe for her to stay in her own place. She is currently working in a hotel. In our profile, she's currently working in a hotel, a female. Si Mr. Gabriel Umadhay, para sa Bomba Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang hometown naman ng Negrense caregiver na pinatay ng Hamas militants magdedeklara raw ng citywide state of mourning. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Bacolod. Nakikisimpatya mga opisyal ng hometown ng Negrense caregiver na si Loretta Alacre na pinatay ng Hamas militant sa Israel nitong nakaraang araw. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante, magbibigay ng tulong ang city government sa pamilya Alacre sa Barangay Cadiz Viejo maliban sa ibibigay ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA. Ayon kay Escalante, malungkot ang sinapit ni Lori, isang residente ng lungsod na nakipagsapalaran sa ibang bansa upang mabigyan sana ng magandang buhay ang kanyang pamilya. Ayon sa alkalde, kasama ng pamilya Alacre ang buong lungsod ng Cadiz sa pagdadalamhati kaya't magdedeklara ito ng citywide state of mourning. Ayon sa local chief executive, desenteng pamilya ang mga Alacre sa Cadiz at si Lori ay breadwinner ng kanilang pamilya at nagpapaaral sa kanyang mga pamangkin na nasa kolehiyo na ngayon. The least that we can do here is to prepare yung sa family, yung final resting place, ay yung kung saan pwede iburol, and so on and so forth. We will take care of that. We will not necessarily take care, we will assist the family on the need that they would love to receive from the government. So we will be all out on this. And yes, of course, it's just a preparation, physical preparation, but in fact, we'll call for a citywide mourning. Hopefully, we will come up with a prayer vigil and so on and so forth to give due homage to the soul of Loretta. Samantala, tiniyak naman ng gobernador ng lalawigan ng Negros Occidental na magbibigay ang provincial government ng tulong sa pamilya ni Lori. Ayon kay Governor Eugenio Osebong Lacson, ang mahalaga sa ngayon ay maiuwi ang labi ni Lori sa Cadiz City. Anya, obligasyon ng Kapitolyo na tumulong sa mga mamamayan kaya't magbibigay ito ng kaukulang tulong sa pamilya ng caregiver. Aminado naman ito na hindi nagkulang ang national government sa mga overseas Filipino workers na apektado ng giyera sa pamamagitan ng Department of Migrant Workers. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental, ito si Bombo Glory Faith Alciario para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita, kaugnay pa rin po dyan sa kaguluhan sa Israel, mga kabombo, ang Bombo Radyo Cagayan de Oro, may nakapanayam po nila ang ambassador or ang ambassador designate, mga kabombo, ng Palestine na nakabase po dyan sa bahagi ng Israel. Meron pong mga paliwanag ho dito tungkol pa rin po doon sa nagpapatuloy na kaguluhan. Makibalita ho tayo sa linya ng Bombo Radyo Cagayan de Oro. Pinapatras ng Palestinian government ang Israeli Defense Forces o IDF na pinapalakas pa ang opensiba kontra Hamas militants kung nais ng mga ito na magbalik sa kayusan ang sitwasyon ng Israel. Ganito ang tahasang sinabi sa eksklusibong interview ng Bombo Radio kay Ambassador Designate of the State of Palestine to the Philippines, Salih Muhammad, patungkol sa kasalukuyang kaguluhan sa nabanggit na bansa.
Sinabi ni Muhammad na dapat magpakita rin ng totoong tapang ang United Nations at ibang international organizations na sitahin ang Israel na naging matapang lang dahil sumandal sa Western power, partikular sa Estados Unidos. Iginiit ng opisyal na bagamat lumalabas na negatibo ang imahe ng Palestinian sa harapan ng mundo, subalit dapat alamin at unawain ang pinag-ugatan sa kaguluhan ng dalawang panig. Magugulitang nagulantang ang buong mundo nang lumusob ang mga militanteng Hamas at walang habas na natake ang mga sibilyan. Kaya tinapatan sila ng Operation Iron Sword ng Israeli forces. If they really want to end this situation, they should withdraw. They should respect and implement all United Nations legitimacy agreements, decisions, and United Nations United the General Assembly and Security Council resolutions related on Palestine. This is the international legitimacy, but unfortunately, always they are behaving above the law with the protections of superpowers. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat, para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang Makabayan Block naman plano magpasa ng bill para sa deklarasyon ng People Power bilang special non-working holiday. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Legazpi. Plano ng Makabayan Block na magpasa ng resolusyon na formal ng magdideklara sa anibersaryo ng EDSA People Power tuwing Pebrero 25 bilang isang national holiday. Ito'y matapos hindi makasama ang People Power Anniversary sa listahan ng mga regular at special and working days na ipinalabas ng gobyerno. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Alliance of Concerned Teachers Party List Representative Franz Castro, tila sinasadya na ito ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. upang makalimutan ng mga Pilipino ang People Power Revolution na naging daan upang mapatalsik sa pwesto ang ama nito na si dating Presidente Ferdinand Marcos Sr. Subalit nanindigan rin ang mambabatas ipagdiriwang pa rin ang Makabayan Block sa Kamara at ng mga miyembrong guro ang okasyon na isa sa pinakaimportanteng pangyayari sa kasaysayan ng bansa. Bumubuo na rin ngayon ang Makabayan Block ng resolusyon na magdideklara sa Pebrero 25 bilang isang special and working holiday upang palagi nang maipagdiriwang ang anibersaryo ng People Power Revolution. No wonder, mukhang gusto nilang kalimutan ito ang Marcos administration dahil alam na nga natin, alam na mga Pilipino na ito yung araw na kung saan ay naganap itong People Power Uprising, pagpapatalsik sa diktador. Ang bagay na naging pahayag ni Alliance of Concerned Teachers Party List Representative Franz Castro. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Christmas is a time for sharing. Mga kabombo at K-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 72 days to go bagong araw ng Pasko. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo, kagkaron sa aton sining Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 72 días na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lang ganimong Kurman Bombot Shama Blanco Hover standby sa imbukada sining report kay ang Department of Agriculture nagpasiguro nga wala sa pagtaas ang presyo sa bugas sa rehiyon 6. Ini matapos man ang pag-lift sa price cap or price ceiling sa regular milled rice kag well milled rice. At ihimanon naton sa aton sining mga kabombo kay kun matigayon nga wala gid man sang pagsaka sa presyo sang bugas. Medyo hindi na mabrubog at gawa no sa aton sining mga konsumidor ang
dalawat no sang bugas kay kung madumduman sang nakaligad sa aton sining mga kabombo problema ining presyo sang bugas kay nagapanglakaak lagi. That is why suno sa Malacañang kita mabutang ta sang price cap sa regular milled rice kag well milled rice. But ginalauman nga sini nga mga binulan padayon naman ang magasugod na ang harvest season. So sinya madamo na ni supply tan di na tanay i-lift na ang price cap. Pero as per the latest nga pagpangusisan sa Bombo Radio, may movement sa gyapon sa presyo sa bugas. Check tabi si Bombo Ronel Abramanso. Nel, sa report, please come in. Nagpanigurado ang Department of Agriculture nga bastante ang bugos nga Region 6 sa supply sang bugas hasta magtakop ng tuig 2023 hasta sa pagbukas ng tuig 2024. Ginpakigbayin sang departamento nga wala sang pagtaas sang presyo sang bugas bangod dako ang ani kag supply para sa bugos nga reyon para sa subong nga tuig. Sandig sa pagpangusisa sang Bombo Radio Iloilo kay Mr. Dennis Arpia, Regional Director sa Department of Agriculture Region 6, iyaging pahayag nga wala na makitaan nga namagating buhok ang presyo sang bugas sa reyon. Nagpakigbahin man ini nga sa piyak sang ginamo sa Middle East, hindi ini manginhupang sa problema sa supply bangod padayon ang harvest sang humay sa reyon. Sa piyak sang paglit sang gobyerno sang rice price cap, iyaman ginpalinton nga may choice ang mga consumer kung magapili ini sang malahalon o kung hindi ang nga bugas bumutsap. Sa dugang nga detalye aton pamatian si Regional Director of Department of Agriculture Region 6, Mr. Dennis Arpia. As for the region, bumper harvest kasi tayo and weather permitting, we are expecting na mas malaki yung ani natin this year compared to last year. Kaya there's still imports coming in, so hindi ko nakikita yung malakihang spike. But then, alam naman natin, price is relative. Baka may epekto yung nangyayari sa Middle East dahil for some reasons, pero mula sa perspective ng Region 6, I don't think yan ay magiging problema natin. So kasi mataas naman yung ating ani, and again tuloy-tuloy yung ating harvest at makikita nyo even if lifted na yung pricing, ay marami ka na rin mabibila ng mababang presyo sa ating pamilihan. Choice na lang ng ating mga mamimili kung ano yung kanilang pipiling uri ng bigas. Pero habang tuloy-tuloy kasi yung harvest, ang tendency ay bumaba yung presyo. Kaya di natin nakikita na pataas yung presyo ng ating, lalo na dahil nag-expect na tayo ng mas magandang harvest. At tuloy-tuloy pa naman kasi yung harvest natin. By next year po, sir, may possibility po ba na tataas or mamimaintain po natin? Next year will be, ang next year kasi maganda yung positioning natin ng intention next year. Kasi pag tinignan mo kasi, kaya lagi tayo iba yung perspective ng Western Visayas compared to all other areas. Kasi while harapin natin yung harapin ng threat ng El Nino, perhaps mababawasan ng malaki yung babawas dun sa rainfall natin dun sa ng first quarter, ay still dun sa maraming lugar ay tayo ay favorable naman dun sa ating panahon ng pagtatanim. Kaya hindi dapat patakan na mababawasan yung pag-ulan dahil strategic naman na nilalagay natin yung ating interventions. So, kaya hindi namin nakikita sa ngayon mula sa Western Visayas, hindi natin nakikita na yung ating bigas ay sa pataas ang presyo. As for the present time, sir, wala po ba tayo namang na-experience na difficulties within mag-adjust sa mga imports and na affect ang rice price natin, sir? Hindi naman kasi pansi ba ang ating Pangulo, pinayagan niya ang NFA na magtaas ng presyo ng pamimili ng pa. Kaya despite na marami yung na-harvest na normally ay pagkatong problema ng mga magsasaka natin,
ay mababa yung presyo sa farm gate dahil ang NFA ay nandyan bumili ng presyo sa mas mataas. Pag bumili ng kanilang ani sa mas mataas na presyo sa kasalukuyan, ay hindi naman natin kita na magiging problema kahit pa may mga dumating pa tayong imports. Inyo nabatian si Department of Agriculture Region 6 Regional Director Mr. Dennis Arpia. Mambutsam, ginpatiguro man gani ni Regional Director Arpia nga even may El Nino bastante ang supply ng bugas sa reyon kay ti sige ang produksyon kag may posibilidad pa kuno nga magdubo sa piyak sang pagbuhid sang inulanon ni inadlaw. Apang Bombotsam, may buluan niya sang September last month. Nagpagwa ang Philippine Statistic Authority o kung PSA nga ang produksyon sang palay sa reyon sa half quarter sa subong nga tuig ang nagdangat sa 129,475.93 metric tons nga nagdubo sa 5,142.82 metric tons kung ikumpara mo sa half quarter last year nga naka-record kapin 134,000 metric tons. Buot silingon, naglubo ang produksyon Bombotsam sa subong nga quarter sa tuig. Apang Bombotsam, sa piyak sang pagdubo sang produksyon kag harvest sa reyon, ang Western Visayas sa Gyapon ang nakarehistro sang 3.10 metric tons per hectare, mataas kung ikumpara mo sa last year nga 2.98 metric tons per hectare. Kag base sa datos sang Philippine Statistic Authority, may increase o kung pagtaas sa first quarter kini nga tuig ang produksyon sa humay. Kung sa diin hasta sa masunod nga tuig hindi pa makit-an sa Department of Agriculture nga magataas ang presyo sa bugas sa bugos nga reyon. Nasambit man gani ni Regional Director Bombotsam nga isa sa problema nga ginapangatubang sa mga mangunuma ang mas manubok nga presyo sang ilaw mais sa farm gate, apang ginpasiguro niya nga hindi makapekto ang NFA rice kag rice importation sa mga mangunuma. Mahibaluan nga sa anom ka probinsya sa rehiyon sa East, probinsya sang Capiz ang may pinakadako nga kontribusyon sang produksyon sang palay subong nga second quarter sang tuig kag ang nabilin nga mga probinsya kaangay sang Iloilo, Antique, Aklan, Guimaras, kag Negros Occidental ang nagtubo sa produksyon. Ang Iloilo ang pinakadako ang na-record nga paglubo sang 29.11% nga produksyon sa humay subong nga second quarter sang tuig. Bombotsam. Alright, but sa pag-check mo ginasang kilo sang bugas sa well milled rice kag sa regular milled rice nagpabilin bala sa 45 kag 41 or nagsaka tong Bombo Ronel, no? Bombotsam, no? Sa regular rice, may ara kita sa 45 pesos per kilo. Sa well-milled rice, may dyan kita nga 45 sa unang, pero subong 47 pesos muna mabakal per kilo, no? Ang regular rice liwat, Bombotsam, 41 pesos sa una per kilo. Regular milled? Oo. Regular milled rice Bombotsam, no? 45 pesos per kilo subong nga nagtaas sang 4 ka pesos nga kung sa una 41 lang ini Bombotsam. Ang well-milled rice naman nagtaas sang 2 pesos o kung duha ka pesos kay isang una mabakal ini sang 45 pesos per kilo Bombotsam. All right. So may pagsaka pa na or sandig ini sa statement sang DSWD nga wala or nagapasigurado sila nga wala na sa pagtaas sa presyo sang bugas sa rehiyon sa Bombo Ronel. Base sa aton pagpamusisa man sa Department of Agriculture, no, ginpahayag man ni Department of Agriculture Region 6 Regional Director Mr. Dennis Arpia nga kung magpadayon ang manami nga produksyon kag sang mga humay diri sa rehiyon sa East, magastay na ini ang presyo Bombotsam, no, mas hindi na magasaka hasta magtakop ang tuig kag magbukas ang 2024. All right. Sige. Ini si Bombo Ronel Valencia Brabanzo para sa the number one and most trusted radio network in the country, the Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Ronel. Kabay pa nga ti mabakod ining pagpasigurado or pahayag sa Department of Agriculture, but kung lang taon nimong statistics, nagdubo kita sang production sang pila to 6,000 tons. May ako magsala, no? May pipila pa kita ka mga pagpanghangkat nga atubangon sa aton sining mga mangunguma, just like sang El Nino kag subong man sang mahal
nga mga farm inputs. But just the same sa aton sini nga mga kabumbo, we are positive, no? Nagalantaw kita sa positive side sa aton sini matag palamati nga maayo ang panubason sa aton sini nga mga mangunguma. Nagpasalig man gani diri nga hindi man kuno makapikto ining rice importation. Hopefully no, ang paglaom ta buhi sa gyapon sa mo sini iyang sitwasyon naton diri karon kon supply sang palay kag bugas ang aton sini nga pag-istoryahan. Kabay lang hindi ini mahulog sa istoryas dalom paho kag mahulog sa istorya kuris-kuris. Kag isa man ini karon sa dako nga pagpangangkat giniay sa bahin sang Department of Agriculture being ang aton sini nga presidente pinakamataas sini nga opisyal sang pungsod Pilipinas amo man nagapungko no nga tiglikom sang Department of Agriculture. 44 or 45 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Pagbaliktad ugang mga balita kag impormasyon, check naton si Bombo Gladwin Gustilo. Why kuno iya sang dapat nga lamhuran or butangan sang duwag sang politika ang pagpanagtag sa mga ayuda ni sunod sa Department of Social Welfare Development Regional Office 6. Amo na gani sa DSWD. Astam lang amo sambal. Sa aton sino mga kabumbo, pero gina-take advantage gyapon, ginagrab ang oportunidad sang mga tayuya nga mga politiko. Sila gyapon tunog bidas-bidas. Kita mo may nabuyayawan kagapon nga nagbaton sang iya sini nga duli tupad allowance. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante sini nga mga panumdumora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 8 to 14, 2023. Ang Technocrats Band ang nagapangagda sa inyo nga magdayon sa Plazuela de Iloilo sa ini nga weekend. Kag samtang kamo naga-enjoy sang inyo pagkaon, they will entertain you with their great selection of old songs sa Concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa October 14, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs. Kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo sa October 15, Domingo. Imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa among adlaw sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tudloan niya kita kung paano mahanda sang maayo ang aton kaugalingon sa highly anticipated nga El Nino. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tao.
Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang ibang germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa 51 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Ining tagtaganay kuno sang AX bala, no? Ining AX ni halin pa ni sang chimpo sang pandemya mo, no? Assistance sa aton sining mga kabombo in crisis situation. Assistance for individual in crisis situation. Munang AX tiyang sa DSWD dapat wala na yan sang presensya or hindi niya paglamuran sang politika. Tanan man lang ayuda halin sa gobyerno dapat wala sang pamulitika ni kay iyan yan sang gobyerno mo bulig ni sa mga pumuluyo sa aton sino mga kabombo. Bisan ano kang ano panadayang hambalo nila iyan lang sang gobyerno hindi niya kay ila. Isa karon ini sa mga oportunidad nga ginataklasan, ginakabitan sang pipila ka mga baghak sini nga mga politiko kag nagapapili hilabi nigid sa barangay and sangguniang kabataan elections. Kay bisan hindi na ginagani pwede. Although nga pwede nyo man na mahimo nga kumbaga pa ara lang kamo bala sa likod sa kortina, hindi mo kitaon, kiti siyempre sinong gapili sila, no? Panaog man inagyapon sa grassroots level. So barangay, so sino ma-identify si kap nagyapon kag si kagawad. Di why not abing buin-buinan nyo man ang kadamulon sang guyanyo, no? Kag matamati nyo man nga mabanhaw ang pagkapatay sang huya nyo. Pagkapila na kabes ginambal ini sang mga talatapan sang gobyerno but it seems nga daw kasubong bungol kag nagapakulo-kuno nga illiterate ining mga tawo nga nagapasundayag sa tagsa ka magpanghatag iya sang ayuda. I-check tabla si Bombo Gladwin Gustilo. Glad sa report, please come in. Dapat non-partisan o kung wala ginalakutan bubot sa politika
ang tagtaganay as ang assistance to individuals in crisis situation o kon AIX. Ini ang payag sa Department of Social Welfare and Development Office angot sa reklamo sa pila ka mga barangay sa probinsya sang Iloilo, Bombochamp sa ginasuddan nga sang politika ang tagtaganay sang AIX sa ila mismo nga barangay. Sa interview sa Bombo Radio, kay Attorney Mayrago Castillo, ang spokesperson sa DSWD Region 6, iyagin payag nga kung sa ila barangay akong patigayonon walang tagtaganay sang AIX ang ilalatanin moon ang magmaintenar lang as a peace in order asang barangay. May ara man sila nga mga polisiya bala Bombochamp na bawal sila magpa-engage sa mga kandidato ilabi na gid ang mga incumbent barangay officials kung may tagtaganay sang cash assistance. Ang ilalang rolyo kung tani mag-guide lang magplastar kag mag-meeting upod sa DSWD kag iplastar ng Bombochamp ang venue pero wala ang ila presensya kung tagtaganay na. Klaro man ani Attorney Castillo nga hindi sila partisan nga grupo or government official taglabi na wala sila nagadampigan or updan nga kandidato o kon mga political party man. Dugang pa sini ang empleyado gid lang sang DSWD ang mahimo nga magapanagtag ang sang AIX sa mga benepisaryo. Yari wala pamatian naton ang payag ni Attorney Mayrago Castillo, ang spokesperson sa DSWD Region 6 sa aton interview. Pagpunagtag naman sang assistance individuals in crisis situation. The same sa tanang implementasyon ng DSWD sang programs and projects. So, non-partisan and we are non-political. Okay. So, wala kami nag-engage sa partisan politics. No? So, the same is true for the rest of the programs and projects. So ano lang role sa mga barangay officials, ma'am, regarding sa distribution man sa AIX kay especially ang ginatagtagan ay sa mga constituents and members ng barangay sa mga barangay officials, ma'am. Ano lang ila role yo, ma'am? Actually, ang nag-release na DSWD ang mga personnel namon. So, basically, wala man sila involvement. Okay. Aside from siguro kung sa ila area ang payout, the most that they could help if barangay officials currently is to help us facilitate to ensure peace and order dira sa ilang venue. But otherwise in the rest, wala man. Okay, ma'am. So, for example, sa ila area ang distribution or payout, okay lang na nga ara ila presensya, ma'am, sa venue man? Like, kung incumbent? And the candidates during election period? Nga i-inform nila ang peace and order. Pero wala pang campaigning. Dapat na magkatabo ang mga release. And also, ma'am, ang role nila sila ga-provide man sang list sang mga beneficiaries? Wala. Okay. Ang identification ng programs and projects beneficiaries namon DSWD lang. Okay, the DSWD itself man nag-identify sa mga beneficiaries, ma'am. When we say if ang beneficiaries na mga crisis na sitwasyon, either may kinanglan medical, may kinanglan transportation, may kinanglan na burial, or other crisis situation that they are in. For as long as eligible sila, meaning indigent sila or in crisis sila, pwede sila mabuligan under AIX. Ato nabatian si Attorney Mayrago Castillo, ang spokesperson sa DSWD Region 6 sa Bombochamp. Tiano to galing hambal ni clarify ni Attorney May ang pag-identify sa mga recipients or beneficiaries mismo na gani iyan na sa DSWD to kaya? Kaya mo na Bombochamp ning klaro man sa DSWD bala pag-identify sa mga beneficiaries DSWD malang gali. Kaya mo na kung tanawon wang iban sa mga beneficiaryo sa AIX ang mga barangay officials na nagahatag sa lista. Kaya mo pa na ang palaligban man nga naga-intra ang mga barangay officials kay kung tanawon mo ang mga DSWD gid ang nagatumod sa mga beneficiary Bombochamp. All right. Hindi lamang problema na sabahin sa DSWD ang Department of Employment, Department of Labor and Employment. Amo maningila sining statement
Pero sa gyapon may pipila nga nagalambordahi gito ya kag nagapasayang-sayang Bombo Gladwin. Amo gani abong mo ginasudlan gid sa mga politika bala ang tataganay man ang sa mga sa sini ang IX kag ang dolitupad man si amo naging klaro man sang DSWD nga hindi sila or non-partisan sila kag labi na wala sila ginadampigan nga mga kandidato o kan mga political party abo mo jam. All right. Ini si Bombo Gladwin Costilo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Gladwin Gustilo sa imo sining follow-up report. Kung baga pa do kasubong yang pilas nga way gayo nga liwat-liwat na lang ang kasubong sining mga sitwasyon apisar nga ti mismo na ganing DSWD, mismo na ang iban sining mga ahensya sa gobyerno, no, nga nagapatigayon sa paghatag iya sang ayuda sa mga pumuluyo. Ti nagapahayag nga non-partisan sila kag way ginapanugutan nga papel, no? Ang mga opisyal sang barangay hilabi pa nga ti lapit na lang eleksyon sa masunod na siniyang ikaduwa nga Lunes, last Monday sang bulan sang Oktubre. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo, lantawan nyo bala banwa nagaklinabo. Why man kung tani na paglamuran sang politika, pero nagakalamuran sang politika just like what happened sa may barangay Lubok sa distrito iya sang Lapos. Nakita to sang barangay kapitan ang isa ka beneficiaryo sa Dolitupad nga naggabaton tapos i-watcher ni sa isang kasumpong ni Kap. Ni kunti katilaw sa buyayaw, nahuyan gito ya ang estudyante. Sus Maria kagusip sa aton sining mga kabumbo. Ti magamusin ang sistema no plasta daw. Anong butsilingon? No? Anong butsilingon nga may mga statement mato nga ginabalan sa kuno nga wala ka sang kabalaslan? Anong butsilingon sang kabalaslan? Kay ginlista dira ang imo siniyang amay, iloy, or kung sino man nga paryente mo, ti dapat maluhod ka na sa kung anong kagustuhan sang naglista dira si mo, amo nang masunod. Ilang tawa bala banwa sa aton sin makabombo, pero sa ngalan sa batas kapag uragwag, hambal ni punong barangay Tracy Haveliana, sige, way ko yan na gano'n way ko sa yagin yaw-yaw, way ko sa yagin buyayaw i-check na bala si Bombo Jomar Villa kay sa ngalan sa patas kapag waragwag, no, ginlamot naton ang ginareklamo dire para nga maplastar yaman ang iya sining bahin. Kay ti tanan siniya mga anggulo aton man sini nga ginalantaw hilabi pa nga ti eleksyon daan sa lapit na lang eleksyon, no, basi kung may mga black propaganda batok sa kung sino man dira or whatsoever, pero ti lantaw naton ang senaryo, ang sitwasyon. Check ta si Bombo Jomar Villabla Jom sa report, please kamin. Paginwala ni punong barangay Tracy Haveliana ang aligasyon batok sa iya matapos ining reklamo, no, sang isa man sa ila sila nga mga pumuluyo sa nasambit karon niya nga lugar nga ginapahayag kagin na buyayaw ini kagin pakawian sa madamo nga tawo sa ila sinagiging patigayon nga ila sining payout, no, sa ila sining nga Dolitupad kahapon diri sa area sang sining Freedom Grandstand. Kay matandaan, no, nga nagpalabot diri sang pagkadisbaya ining kilala diri kay alias Jane Bobocham nga ginapahayag nga katuan ini ni Kap kahapon samtang nagakuha ini sila sang payout sa ila sining nga Dolitupad. Kagagin hambalan nga way kunuhuya kag way sang utang nga kabalaslan. Bangod nga ti ining si alias Jane nagawatcher gali ini siya sa piyak yang grupo, no, bali kasumpong sa pagpadalagan sa punong barangay sang asawa ani punong barangay incumbent Tracy Haveliana nga si Jojo Haveliana nga mapadalagan kapitan sa nasambit yang barangay. So with regards, no, sa sining concern agil pakigungutan naton diri si punong barangay Tracy Haveliana kay sunod sa natungdan wala sang kabaturan ang ining aligasyon ni alias Jane. Una sa tanan sunod sa natungdan Bombo Champ, way siya naghambal nga way sang utang kabalaslan kag way sang huya. Sunod sa punong barangay
balaan naman kung hasta sa diin no ang sining limitation sa paghambal sa sining mamalain nga tinaga. Kag at the same time suno sa natungdan why niya ginpakawian sa madamo nga tawo kung ginpabati-batian sa madamo nga tawo ining si alias din. Suno kay Puno Barangay Havillana nagpungko ini siya tupad sa sining kay alias Jane. Siguro duay ganit kuno mga isa ka roller gid ang kalayon kagin approach ini siya. So pag-approach ini hindi hambal nga gisinggitan o kung batian sa mga ara man sa nasambit nga area kundi mahinay kuno nga paghambal nga duha luson na gani kuno maghutikana na sila nga duwa suno kay Katrisi Bambucham. Suno sa natungdan ti amoto gani ginpamangkot kay malang kano kay ti do na maguhan sa blasitsura ni alias Jane kay ang beneficiary gitan ni sa Doli Tupad amo ang iya sining tatay nga senior citizen o galing titigulang na so ginpasa niya sa iya sining bata. So moto suno kay Kap gina-approach siya ginambala niya to si alias Jane nga ti ikaw nagali ang beneficiary no sa Doli Tupad ni tatay mo. So sabat man kuno si alias Jane nga ti ginhagad man sa kamagulang niya kuno nga ti makadtodra agod niya mag attend no sang ilang sining payout abi no adra sa Bensambit karon nga area. Hasta sulihin nakamit lang kuno si Kap nga ginhambalan nga sa piya ka nga grupo ang ini si alias Jane tinagoo man siya kaya ang maturan diri nga gawat serge man sa mo sa piyak nga grupo pero nagambal si Kap nga ti tani ari ka na samon pero ang pag-approach ni Kuno Bambucham hindi hambal nga do ginapilit lang ati why the gitsang choice suno kay Puno Barangay Havillana ti iya man ya sundo ako nang yaman sila nga pag pati kung sa din siya mag watcher abi no kasi na pilapa na to nila ang form naka ano na sila, naka-commit na sila, kung din sila mag-watcher. So, suno kay Kap, wala man siya naghambang na ginapilit, yan siya mapahalin siya o kung pahalinon siya bilang watcher abi. So, yaman na kuno ya katungdanan o kung yaman na siya desisyon kung sa din siya pudabi. And the reason na, duway naman kuno siya may ginhambal, abi, ito makalain pakabuot sa sining kay alias Jane, nga muna ang nag-reklamo adiri sa karon Bambucham kag dugang pa diri sa natungdan nga kung tanay ko ron din ako mapagdungdung dugangan muna ang isa diri sa nahambal niya man regarding ni karon sa reklamo man ni alias Jane kag suno kay Kap ara man sa gani pumuluyo mo nga ti makapamatuod gid nga why sa ginpakuyaan sa madamo yang nga tawo kundi agin istorya ini siya sa mahinay agod nga ti i-inform kag sa pag-approach lang man ni Kap regarding ni karon kay alias Jane. Ipabati tabla diri no ang kabahin sang pahayag ni Punong Barangay Tracy Havillana sang mapakingutan sang Bombo Radio. Ang mambal ko lang niya po Jomar, hindi na siya yatuod. Number one, wala sa personality ko ya nga nagapamuyayaw ko. So, wala na sa akon, never ko ya nga nagapamuyayaw kay wala ko ya naanat magsagad pamuyayaw. Number two, pumuluyo ko din na siya. O ginpamangkot ko man lang siya kagapon kay may isa ko kapumuluyo nagmangkot sa akon nga amo na siya ang gina-identifiable ang girl pati hindi pala amon sa side. So ba ko siya surya bala ka kay mabuot na siya amo nang basa akon sa pumuluyo ko. So syempre amo ko abuot na siya galis but I was expecting man bala nga suryahon ko siya kay pabuot pa siya kuno hambal sa pumuluyo ko. Basi pa man lang yan madala ko sa surya di bala. So ginpamangkot ko siya singkuday bata ka ni amo na bisang tanod damon kaya oo si ko pati ko well hindi ka amon nagamo ko na be wala ka sa amon hindi wala ka support sa amon abaya oo ka mayo ka sa batya mabuot siya actually siya oo ka malulo man gani sa batya sa akon siya kay ginagad ako ni brother ako no nagamo ko nagamo ko na siya di ko tani sa amon ka lang ko nagaduli ka na gani subong mo na syempre di pala nagaano ka man pala nga syempre yung support na siya sa imo in return do mo na sige namo ko siya ko skuti sinugi jab labutuhon mo do mo ko na siya kinention niya ang names ng other candidate amo na ko ay nagamo ko na be amo na ko na siya ko syempre disappointed ko amo na kita ko tani sa amon ka lang nag-post man lang siya wala man siya maginambal amo na kita suya namon wala ko yung maging puyayaw siya na wala ka kuya, wala ka kabalasdan.
never gi kuya ga mo na ska mo ko yung mga friends ko kag mga diraya sa pumuluyo uno batian ko nila ga pamuyayaw wala isa personality ko yang nagapamuyayaw ko ako niya eto ka ha ang nag-claim niya doon na huyaan sa kuno ka kaya damog pamate Diyos ko Maria Santisima paano siya muhian kiga ko tikanay kami nga duwa amo na ba actually gani gintawgan ko kag ipamagot ko kag ina ang isa na ko pumuluyo ako nakita mo ko kagapo siya way natulog ta ka mo ka Siko di ka pamakik ko, siya wala kakadlawanay pag gani ka mo nga duwa. It's true kakadlawanay kami nga duwa. Kaya ako ya, pagkapati ko ya, doon nagkadlaw na lang ko, maanuman ko doon mo na bala. Siyempre at least, kakangka ang tao si mo, hindi siya sa inyo, di bala? Di amo na, ako ya, accept ko man na ya, kung masupport ka sa piyak or sa piyak, welcome ko man na ya. It is a free country, di bala? Ang mo ya, why mo man daging pilit nga be, dire ka samon? Wala, hindi ba mo? I was expecting na nga kayang basa ako sa pumuluyo namon isa siya mabuot na siya. So ti abi ko man niya ng Masturya ko siya, madala ko siya sa Masturya, ti wala gali. wala gali. Kaya ako lang tuwa mo lang gito yan, never ka na muyayaw. So iyan na allegation, niya nagapumugin muyayaw ko siya. Actually, labo po Jomar, ang ilan ay family, hindi niya malayo sa akon. Sa nagamasakit sa unang iya nga nanay. No? Nang ako niya personal mismo, nagkatlo sa ila balay, nagdulo ko yung wheelchair. Ako na bala, nang kasupport ko na sa ila, ang iya na father, tanod ko. Tanod ko subong. So there is really no reason para buyayawon ko siya or ano, politika na ni matapos ang election, tapos na, hindi nga pa dala-dala ko, binabibuot ko, dira, doon mo na bala? Si Apo na Barangay 3C, Habiliana, dire karon Bubucham. Ti inarespeto yaman ko na no tong mga desisyon to sa siling natunggan karon kag tiyan mo tuging batahagyang nga man siya nagpamilit kag nagpamuyayaw kasunod iniya sang reklamo man niya sang natungdan. All right. Dipindi ina. Aligasyon pahayag sang punong barangay kag pahayag sang tagreklamo. No? Sa mga kabumbo naton kay suno sa tagreklamo nahuyan siya madamo ang tawo kamo sina makapatod kung ano man ang natabo kagapon ni Joms no kagapon yes okay so sila na makapatod sila na makadeterminar kung ano man ang kamatuoran sa aton siniiya nga mga kabumbo kung may ara sang pagsinggitanay or pagyawyaw kay ti ambal ni Cap Tracy sinya hindi na yakon personalidad no sa mo sina nga hugada ti kinamatarong man ni Cap nga magdepensa kay ginakusaran sa sang hindi maayo siniya nga nabuhat niya no ti tugyan ta na sa mga nakakita kagapon no sa aton sini nga mga kabumbong at sila makambali, sila makapahayag kung sino gimamala nagasugid sang minatuod sa aton sini nga mga kuturan. But isa lang nakita ko malabong Jomar nga ti do makabig naton banwa kung sa technical side kita maglantaw ti premature campaigning no? Sa mga statement kag imbuyan ni Cap ti makabig ta to nga premature campaigning kiti ginahambal ya sinya pwede sa amon ka na lang ay kanugon no damos na bla Bumbo Jomar ti pagpangampanya ina ti basi kon masiplatan bala kag sus bumalik pa ti wagtang gini pero sa kalan sa patas kapag uragwag naplastar ta naman diri ang magtimbang sini nga bahin sa nasiling ko na gani tugyan ta to sa mga pumuluyo nga ra tok gapon ano mayaw-yawanay gid man nagtaas gid man ang tingog ni Cap kay hambal ni Cap nagahutik siya kuno mo do halos ka nagahutik lang kay tuparay man lang sila nga duwa pero suno iya sa kay alias Jane dia ginbuyayaw gid siya kuno no dipindi na sa aton sini makabua kun ya ginatugyan kuya Bumbo Jomar no kaya makasugid iya sang kamaturan ang ara tok gapon kun sino nagaplastar sang eksakto kag kun sino ang nagapalapaw sa istorya, Joms. Amo gani no ti sila na ni maka binagbinan ti okay man na ayo man ang hambal to ni Cap nga ti ang eleksyon na gi man lang niya bubusap mo ang
budlay na ya kung may ginhamba kagin man nga doon makapamalain tiya mo na ya basi sunod to igara ka bla sa ila sa dinga balatyagon kung ti makapekto gid man na ina kun may ara gid man kay ti sunog ganito kay alias Jane bisan sa ganito ibalik ka pa to ganing kwarta mo nga do ano niya lang ibalik ito kag para wide na lang blas ang ano to sang bato noon to sa kay ti sobra na kuno kado ka no gid doon na down to sa kag doon naglain gid ang silinga buot regarding sa silinga pag-approach karon ni punong barangay Habignana sa iya sini karon Bumutsam. All right. It is si Bombo Joe Marvilla, pero sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo sini iyang follow-up report. Sanopayhan magbag-o ang pinamatasan sang mga nagapapili ngati kung mayara gani isang pagtililipon kay mga pagsulundan kita nga ginadumili gani inang pagpakita kita or pagpasayang-sayang sanopay na mauntat man no sa aton sini nga mga kabumbo kung hindi man ina mauntat ti ini isa iya ka wake-up call. Kumbaga sa mga kauturan, sa mga kabumbo naton, sa mga butante. Tiyang butante, nagapang idaron 18 years old and above. So, sarang na sina maka determinar sang eksakto kag sang sala sa aton sini nga mga kabumbo. Sarang na sila makadeterminar kung eksakto kung hindi. Kay ang isa ka leader, isa sa mga karakteristik sang maayo nga leader kag makahambal kita nga magapamuno kag sarang nga makahatag sang kayuhan sa barangay. Isa sa mga characteristics niya, dapat maayo siya nga follower. Follower sang ano? Follower sa mga pagsulundan. Follower sang layi. Kung ang layi, nagapahayag, nagahambal, nagamando, nga kung sa diin man mayara sang pagtililipon, hindi pwede nga magpakita dira ang sino man nga nagapapili, hindi ka na magpakita Hindi ba? Kaya muna ang ginapanugyan sang Commission on Elections nga ti ongoing ining mga hatag sini nga ayuda sa aton siniya nga gobyerno. Tiyang ginahimo sang iban, ginasakyan nila. Ginasakyan sini nila para nga pagwaon nga ila ina iya or pamaagi sa ila mahatagan ikaw sang ayuda. Ugaling abi kay ti sabahin sang Assistance for Individual in Crisis Situation, Department of Social Welfare na ang nagatumod sini. Sa doli tupad kabay pa nga ti ma-overhaul man ninyo sini nga sistema, maplastar man sang eksakto, no? Kag ang inyo na lang ya mismo mga personnel magtumod man sa mga nagakadapat nga mahatagan sining duli tupad. Kay kon isalig man gyapon naton sa mga barangay official, kapin pagid kon sa kasubong sining nga sitwasyon nga lapit na lang ang eleksyon, no? Pamatiin nyo bala ang tuno sang ila sining nga istorya? Gina-expectar ko na nga ti may duli tupad siya, dapat samon siya tani, no?
Hindi ba? Ano ang labot sang duli tupad para iya nga magsaylo or magupod sa imo ang isa iya ka pumuluyo nga mahambal ikaw nga ti butante ko nang ini siya? Anong labot sang duli tupad, abi? Ang punto sinadira banwa kay pagsugod sining duli tupad nga programa ang naga-identify sang sarang nga mangin kabahin sini way sang liwan kundi ang mga barangay official. Ngay mga reklamo pa kita gani nga nabaton sadto. Nga kon ang isa ka benepisaryo sang duli tupad makabaton abi halimbawa sang 2,500 kay ti si Kap naglista ang 500 iya ni Kap. 2,000 lang makadto sa nagpinanilhig, sa nagpinanipon sang basura. Kung ka isa gani, sa picture mo na lang makikita, no? Sa kanta iya, sa mata makikita. Ano gani na? Ang aking mga mata, ay hindi sa mata makikita ang aking mga mata, do layo sa patada. Pero muna, realidad ina banwa. Nga sa picture mo lang makita nga nagapanilhig. Pero sa matutuod, why man nagpa-picture lang, nagsulob lang, sang do uniform na bla nila ang do long sleeves na. No? Kaya magkapot ka na span kag silhig, kag grabe magpropanilhig. Nga mo sinaw, ti kay hindi man na iya tuntuon sini nga maubragid kag nagakinahanglan sang obra gani. Nilista lang na yan ni Kap, ti siyempre si Kap, si Kagawad, si Chairman, nagatanom-tanom naman para nga makapanggamot para sa masunod sining eleksyon kung anong plano sininila iya, ti may ara na sila sang tao, nga hutikanda, pagdulito pa na kung ito nagpalista si mo. Oh? Ti amo sina ang problema naton diri banwa? Sa aton sinimakuturan, okay lang ya, kag maayo lang iya sa mga punong barangay nga nakainsindi, kag makahambal nga ti, baw, ining si Juan, ining si Pedro, no? Ining si Timoteo, ining si Lucas, mga pigado, ginman ini sila. Ti iilistahon tani sa duli tupad ni or sa AX ni. Para nga bisan pa paano makadawa-dawa man sila sa ila sini nga pagpangabuhi. Kay para ni sa mga pigado ginya bulig ni sang gobyerno. Pero may iban man niya banwa nga ti ilista lang da si no? Ilista lang da siya mo ni ti eskwela man na iya. Sige lang bla, ang bali lang to nga kung Sabado, Domingo pa, pero picture lang to sa hindi man sa magpainit, hindi man sa nilhig. Importante nga pagtagtaganay na sa kwarta, ara nga niya, makabaton gid siya. Tapos manumboy pa na sila dayon. No? Ang akun wa ay sako ay kada malista. Oh? Gani, kay eleksyon subong, sadtong pagpandemya, pinanglista ko kamudi, bilog nyo nga pamilya, no? Tibutuhon nyo ko para nga sa sunod nga may mga tagtaganay na may nilista tamang kamugyapon. Tiyan mo na iyang garok nga sistema sa aton, sini nga pamulitika, nalatna na pati ang sa mga kabaranggayan. Pero iban to iya nga mas nagakinanglan ugali kay kontrapartido. Bay ida magdrusngal iya nga ba sang gutom kag magmurudlo mata niya sang kauhaw. Di na siya katilaw kay nagkontra na sa sakon. Why na siya nagbuto? Dito na siya sa piyak nga partido. Oh. Amo sinabalaban wa? Ti kun hindi gani good follower
ang nagaplano nga mangin leader, kung hindi mo makita sa iya sina nga characteristics, bauti maluoy ka, hindi gid pagbutuha. Kay waay gid sang kayuhan sina nga madulot sa inyo. Sa simple lang iya nga mga pagsulundan, nga hindi gani anay pwede hulatan nyo sa pizza 19 bla, bisa magliligid ka mo dira sang pangampanya hasta pizza 28. Kay tiya mo nang ginparti ni Sir sang kumilik. Hindi nga kalayo pag ani mang pinasayang-sayang ka mo. Nagabalik naman karon banwa sa mga ginbuyan ko nga pahayag sang nagligad bala. Nga ko nang isa iya ka re-electionist or bag-o abi nga kandidato nga luyag nga magtanyag sa iya serbisyo sa pumuluyo, anong balasihan sang mga pumuluyo sa mga nagalantaw kag nagahandom bala iya banwa sang kayuhan para sa ila sini nga barangay? Tilang tawon kung re-electionist lang tawon ang track record ini nga tawo nakapanerbisyo na balas ini siya sa aton sini nga barangay, isang ara siya sa pwesto, anong ginhimo iya, may kayuhan bala siya nga hatag sa aton sa mga pumuluyo diri sa barangay, nakabulig bala siya? Ining baguhanon lang ni nga nagapapili granting for the sake of discussion sa 100%, 60% dira abi karon ng pasalig, but ang 40% ano ni siya ka klase sang tawo? Kilala nyo man ang tagsa-tagsa kay isa man lang kamo ka barangay, responsable bala ina nga may, responsable bala ina nga iloy. Ano na siya klase nga tupad balay? Maoy? Haslo, tarso, gago-gago, gagagaga. Anong characteristics niya? Mabinuligon bala, mahapos palapitan, madali-dali nimo, bintahuso, or peace-loving people. Tidira, husisaan nyo gid mayo sa aton sinima kabumbo. Kag dira man kita makapangumpisa mo sa pagpili karon sa mga masunod naton iya nga mga opisyales. Hindi lamang kita kung tani iya magpadala-dala sa 200, 150, 200, 300, 400, 500 pesos. Kag kung sino nang nagahatag sang dako, for example, sa barangay Isang Guniang Kabataan Elections, tandaan nyo gini. Kung sino din ang nagahatag sang dako, laban-laban, mamawi ginaiya. Kung sino, kung pananglitan siya, ibutang nyo sa pwesto, mamawi gina banwa, patihan nyo ko bala. Mamawi ginaiya. Amo na gani nga may mga kilala kita nga mga bag-o retiro bala nagahambal nga noy ang ayan man ko guro nga magkapitan sa amon barangay, mag-retire ko baw siling ko na diyon maluoy ka. Hindi paggastuang imo retirement kung gusto mo magpadalagan sa barangay. Diri kaya bangko una bes sa imo sini nga pamatasan kag sa imo sini nga pagsinarayo kag pagpakig abaga pagpakigbahin dira sa imo siniya nga mga kabarangay, kabaryo, kasuna. Dira kaya bangko, hindi mo ya pagsaligan ng imo sini nga retirement kag nungka kag gid nga ibubo mo ng imo sini nga retirement. Kag ang mentally ang paminsar gidayon nga nagasto ako 1 milyon, nagasto ako 500,000, ti ba dapat bawion ko ni? Ti paano mo na mabawi sa barangay abi Bumbumel? Bawion mo da sa proyekto Kugon mo ang kontraktor? Ang balo mo sa hindi mo ko paggaan sa mayo nga porsyento? Mabilin luko-lukuan mo sa putwok. Di ba? Di ba? Ay, sus Maria kagusip po.
Di sa barangay man ta nagdako bumumil mo. Nga abi hindi ta na mabalaan. Hindi bla? Nanok imo sa sa castle ka nagdako mo sa castle. Pero bilang ko gakanto from time to time gakanto mo ko sa castle pero sa barangay ko yan nagdako eh. Kaya mo sinaa sa aton sini nga mga kabombo. May iban man iya nga mga kabarangayan nga wala sang kontra. Ti kun wala kontra, but silingon nga kontento, nalipay, kagusto sa gyapon sa mga pumuluyo nga inang leader nga ginpili nila magapadayon sa pagpanerbisyo. Hindi bla? Sa aton sinimatag palamate? Amo man lang sina kasimple. Pero kabay pa kung tugyanan kamo sang responsibilidad para nga mangin leader sa inyo sini nga barangay, nagakadapat nga mangin maayo man kamo nga follower. Para nga mangin ihimplo kamo sa inyo sini nga mga pumuluyo. Hindi ta magamo sina kay sikap gani kay kagawad to. Si chairman gani, way gani gamo sina. Amo na bla, word of mouth sa aton sini mga kabumbo. Ay hindi kada bisan sa pinaka-simple nga bagay, maulat ang tasang basura kung amo ni nga oraso. Kay way labot nga amo nang nakapaskil dira nga abiso, notisyari nyo bla, si kagawad, si kap, si chairman, sino man dira mga pariente nila, amo na sila oras nagahaboy isang basura sa aton MRF. Ang mga kaparintihan sa mga barangay opisyal na naton da mo na, way naga-maoy, way naga-singgit inaway, way naga-pinalupok. Tikuti man balang pong iban sini nga tao nga tibaw sila gani, nga paryente nila si kap, paryente nila si kagawad, paryente nila si chairman, o kung sino pa dira, way gani naga-himo sang kabulastugan. Ti ilugon taman sila para nga malinong matawhay, kag mangin maayo ang pagsinarayo naton sa tagsa ka barangay. Di bla? Ang respeto mapabilin. Nano-ano pagkaroon imo iyang pagrespitar si mo sa nga tao kay nagkontra lang to sa imo kag hindi iya magwatser. Buyayahon mo, halilintukins ka, taya ka, way ka sa utang ka kablaslan, gibutan ka sa munig, ilistata ka, dito ka pa sa iban Hindi lang niya si Cap Tracy ang ginapalabutan naton sa sitwasyon, natapos ito yan kay Cap Tracy, kaya nagambal siya nga, way na sa personalidad yang pero may pipilagin iya nga nagaklanabo ang kasubong sina. Sa aton sila makabumbo. Kaya kung ako ang maglantaw sa mga kasubong sini nga sitwasyon bumbo umel. Tingin-address naton ini sa tanan nga mga barangay opisyal. Hindi ko na iya kasaho sang sugilanon nga sang nagmasakit gani si ang paryente, si nanay, tataya, utod ya, ako gina to ya nag-aamusin ako gina nag-aamus. Tisin o man abi. Kaya mo lakip na sa responsibilidad sa isa ka barangay opisyal sa pinakamalipot nga pulong nga buligan iya sini nga pumuluyo. Di bla? Alang-alang nga kung taga-Lapos Norte ang nagmasakit, ang mabulig sa iya taga Kinangyana sa Bingawan? Hindi manguro yung tsakto, di bla? Anong labot sa taga Kinangyana at sa taga-Lapos Norte? Maria kagusip, inungo nga klase isang thinking na iya. Gani sa mga barangay opisyal dira, kung amo malang na mentalidad nyo, nga mag-aabot ang simpo, nga manumboy kamo, why kamo nagakaangay dira? Patindog na lang kamo tiyanggi. Patindog na lang kamo tiyanggi kang magnegosyo.
Inaiya siguro bumumel may kinamatarong kapaya guro suli nga manumboy. Sang nadili ng sweldo yaw, diri na sa sakon ga utang sudan. Oh. Subong kay nakasweldo na do, di gani ka dumdum magbayad ka utang yaw. Oh. So una sang bisan nog panigarilyo ya gani utangon niya pa di sako bro nag birthday lang to bata ay gid gani ka pang imbitar nga manyapon tadi matimo-timo tis balay dio. Inayan no rason ka paguro. Pero kung barangay opisyal ka, tapos mambal mo yang abaw. Oh? Ako na to nagdala siya kay mayor ng ayo sang assistance, gindala ko pa sa financial assistance, gindala ko pa sa opisina ni Kong, ginukdan ko pa sa City Social Welfare Development, nagpa-DSWD kami, nagpa-PCSO kami. Ay, lilintukin siya. Amo na gani. No? Isang pula na yan, Lapos Norte. Oh, hatag naman kita iban nga barangay, abi. Oh. Ano pang iban nga barangay, Bumbo Umelman? Di sa syudad? Oh. Tikon ang mga taga Rizal pala uno, ang magapangayo sang bulig, alang-alang, ano ganing barangay nyo to sa lugar nyo? Taga Carles, no? Carles? O, alang-alang ang taga barangay Buaya, Carles, Iloilo. Dimla? Sa aton sinimatag palamati, sintido kumon man lang namo. Katungdanan sang isa ka barangay opisyal nga magbulig sa pumuluyo sa iya sini nga barangay. Oh, nga wala nagapangayo sang anuman sini iya nga kabayaran or balikan mo siya bala? Or kabalaslan? Oh, kay responsibilidad mo ina iya. Sa aton sinimatag palamati. Oh, isa pa gid na kung sino daw kilala nyo nga mga barangay opisyal nga masami nagapanumboy base magpapala pili-pili paluwat yun na pagbutuha. Oh, sa aton sino yung mga kabumbo. Anyway, no? Aton nabalaan ginaton nga may mga kabumbo kita nga matanda na subong mangilatis sa mga kandidato. No? Hilabi pa sa barangay election, barangay Sangguniang Kabataan elections. No? Hopefully, magdamo pagin ini sila kag eventually sa mga masunod sini nga mga eleksyon just like sa 2025 midterm elections. No? Mangin matanda pagin kita magpili. No? Taasan taton sini nga standards. Mangilatis kita kay at the end of the day, kung sino nga aton sini nga pilion, kag kung ano ang ila sini iya nga mangin mga panindugan or kung anong mga pagahimuon sini nila, ang magabatsyag kita magyapon iya nga mga pumuluyo. Oh? Sa aton sini mga kabombo. 36 minutos sa nagkalikan sa takna sini nga launa. Pagbalik naton na banwa dugang pang mga balita kag impormasyon diri sa palatuntunan na bumbuhan na isaud to, i-check naton ang balita ni Bombo Angel Tan. Mga driver sa modernized jeepney dapat kung ipaidalom sa accreditation. Kung why accreditation di ka drive. Tiyan mga driver subong nga nagamaniho sa modernized jeepney ni accredited ini tanan. Lakip na sini Bida Tour di Iloilo. Inisyatibo sa IPPO liwat ka mag-arangkada kag mga academic achievers sang segundo distrito ginatagan sang pasinugog ni Congressman Michael Goriseta. Balikan ta mga dalagkuan ng mga balita sa baray nga pagpalayag sa Momoray sa Udto sa pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans, manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha,
I-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies.
help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan na gaedad 15. Pilo, Philippine Standard Time, 43 minutos na kaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa nga bomboanay sa udto sa DOFM, Bombo Radyo Iloilo. Standby kay Bombo Angel Tan. Mga driver sa modernized jeepney dapat ipaidalom sa accreditation. Ang wala sang accreditation hindi makadrive sang modernized jeepney. Di ang pamangkot nakapatigayon na sang accreditation, pila ka mga driver sang ang mga drivers wala subong sa mga minibus or sang modernized jeepney accredited din ha. Sa aton sini nga mga kabumbo kung wala pa ti disgrasya gini. Check the mismo mo Angel. Jel sa report ta please come in. Bombot Sham ginaplanuhan nga hindi pagpa-drive-on sang mga modernized jeepneys ang mga drivers nga hindi makapasara sa accreditation nga ginaplastar para sa ila sa ini ako na ini ang may kaangtanan Bombot Sham sa do ginaplanuhan nga screening nga obrahon kung capable bala ining mga drivers sa subong kag kung makapasaraan sila sa standards amo na nga i-allow sila sa pag-drive ining mga modernized jeepney. Sa interview sang Bombo Radio si Mr. Jack Punlo Bombacham sang Public Safety and Transportation Management Office yung ipahayag nga gina-workout na ini sa subong kaupod sang Land Transportation Office kag Land Transportation Franchising and Regulatory Board kag mga kooperatiba diri sa syudad sang Iloilo. Suno kay Mr. Punlo, pabor gid ini siya bombot siya nga ipaidalom sa training and seminars ang mga drivers sa mga modernized jeepneys abi bangod man sa madamo nga mga reklamo batok sa ila kaga mismo man kumadumduman sa mga kabombo naton the last time nga pati ang chairman sa Committee on Transportation sa Iloilo City Council makapila naman ini siya nakabaton sang reklamo bombot siya sa mga swerving mga pag-overtake abi o kon inappropriate nga pag-overtake sang siling mga modernized jeepneys sa mga dalanon diri sa syudad sang Iloilo. Sa pagkamatuod, sunod sa natungdan, niara na sila gina-draft nga driving manual sa bahin sang Public Safety and Transportation Management Office. Bombot siya mag-amo sini nga pagsulundan sa bahin nabi sa mga co-op kung hindi nila makomply ang amo sini nga mga requirements, pwede gid sila mahatagan sang show cause order kaga makapila naman ini sila actually Bombot siya gin-reach out man sa city government the last time sa may issue ng overloading bala Bombot siya kag pati man ang mga road incidents abi nga nagakaulamid in mga drivers sang modernized jeepneys Bombot siya. Yari aton pamatian bala ang nanging pahayag ni Mr. Jack Kunlo sang aton na interview. May mga incident. Actually, pakuha kong data, no? Asang incident subong. So, kung makita nyo sa post namon, may mga series of incident ang atong nga modernized jeep. So, actually, once nga ma-implement ko ang PTRP, actually, may ginobra na kami na, no? Nga upod sa LTO, upod sa LTFRB, upod man sa cooperatives, nga accreditation para sa mga drivers nato. No? So, masulod naman na siya. Kaya nanani sila balaan, kinanlan, gid ma-undergo, gid sa proper nga training or accreditation prior sa pag-supusubi pag-saka nila sa modern jeep, no? Kay iba na dabi na do jeep mangyapon lang ginadala nila. Iwas na kabadong mas dako na ni, mas lapad na ni, ano. So, amo na, no? It's actually, nakita na kag discuss namon na po sa cooperative. That's why mo na nga ginatawag man namon ang attention sa mga transport cooperative. Nga kinahanglan i-address mo na nila, no? Ang mga ining nga mga incident kay medyo dako. But we're also positive once ma-fully implement na ni PTRP kag once laban modernize na ang madlagan sa aton city makamadamat naman ni adjust, no. Eventually nga mamadamat man buhi ng traditional jeep, no. So hopefully with the implementation na sang enhanced PTRP and amo na ang ginaobra nato no po sa technical working group, no, nga makandak kita sa driving seminars sa aton nga mga modernized jeepney drivers. Ikaw mismo, Sir Jack, naka-experience ka or naka-witness ka man with this, ang the term is haras-haras na pang drive kuno sa mga modernized jeepney, Sir Jack? Actually, ako personally wala ko ka-experience no nga may haras-haras nga nag-drive, no. So maybe siguro because hindi not all the time hindi ko nga gid sa karsada. But may mga reports. Damo kita reports. Actually, gina-forward sa amon, no. That's why every time forward sa amon, gina-call namon attention
sa aton nga mga transport cooperative, no. Though amo man isang una balang reklamo naton sa mga traditional jeeps naton, no, nga mga drivers ng PUJ naton, mga haras-haras, tinag-transfer lang sa modernized jeep without proper training, no, kag without proper siguro nga training kag seminar sa ila on how to handle sang mas dako nga jeep compare sa naanad sila nga traditional jeep nga gina-drive nila. Oo. Sir Jack, ang accreditation, sir, plano pa lang niya siya or like ara na in line with the implementation of LPTRP, Sir Jack? Plano pa lang ni siya, no? Upod nato ni ang mga ahensya sa gobyerno, ang LTO kag LTFRB, and of course the cooperative, transport cooperative nga obrahan gid na namon, no? May ari na kami gin-draft man nga mga initial nga mga para sa driving manual sang aton nga mga drivers, no? Ang LTO may ara man na. But maubra kami sa local naton nga in collaboration sa nga mga agencies para nga mas maging responsable ang mga driver sa modernized jeep. Ano ni siya, Sir Jack, ka-feasible ayhan when we see abi sang picture kay ti do kadamo san dapat iobrahon para sa mga drivers diri sa may city sa modernized jeep ni Sir Jack? Insakto na damo pa to, bro. Hindi ni siya ang transportation system, hindi lang niya butalatag naton subong amuna na, it will take time sa transition period, and of course it will take sang proper nga mga sanctions para manuto man naton mga driver. That is why nga ang transport cooperative, because under sa ilang fleet management system, under sa ilang supervision, kasi sila na giniya mismo, no, nagkapadlagan, dira na namon gina-address kung may mga concerns, may mga complaints sa ilang mga drivers, because ang nakataya dira ang ilang CPC o kung ang ilang franchise ang nakataya na dira. So once nga ma-showcause na sila, may mga nagkakaigo na mga penalty nga pwede nila pangatubangon kung hindi nila makorek, no, ang mga complaints nga ginapalabot sa aton sang ilang mga unit nga nagadalagan sa aton nga karsada. Sir Jack, in favor ka nga ipatigayon or ipaidalom sila with seminars and training, Sir Jack? Yes, in favor gid, no? That's why nga gin-discuss na namon, and hopefully early next year masugdan na namon ina, no, ang pag-undergo. But lingon mag-accreditation, kung hindi ka kapasa sa accreditation, hindi ka pwede nga mag-dalagan, no, pagadto magsaka sa jeep, kag modernized jeep kag mag-drive. Sir Jack, with ang parang ging mention ni Councilor Cabaluna the last time about sa mga jeepney drivers kanila, Sir Jack, or I mean sa modernized jeepneys, ngati ko nang natabo, nag-ilis lang sila sa unit pero ang ilang pabatasan with the driving, Sir Jack. Yes, amo nang malo kay nga from traditional nagsaka lang sa modernized jeep. So tikilan man undergo some training and seminars so that they would know kung ano ang mga ang kinalain sang traditional kag sa modernized jeep kag paano i-handle ina. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton. Anong butsilingon si Nigel? Why pa sang driver sang modernized jeepney sa sini nga mga tinion yung why ma-credit? Mag-amo sini Bombo Cham wala pa man kay since nga isa in kay sa mga wala plano, man sila sang accreditation board or accreditation kung sino man nirayang hatagan sang authority to accredit. Kumbaga, Bombo Cham, tani komitiba, no, para masugudan ang process and to screen na bala sa mga drivers, knowing nga tilo ang initial plan nga i-implement ining LPTRP by the last quarter o kung mga let's just say November to December abi nga ingagawo nila kung mang-i-accredit ining mga drivers si ayhan madugay-dugay pa ining nga proseso, Bombo Cham. So, do karadlawan highly urbanized city, kita ang pinakauna nga nagduso outside Metro Manila sang LPTRP to abide sa Public Utility Modernization Program. Tapos different types ni sang salakyan dyan mo, minibus to from traditional jeepney to minibus. Ang balon taman abi nga ti pariyo man lang na may kambyada, pariyo man lang na may steering wheel, pariyo man lang na may accelerator, clutch kag brake, but dako ginang diferensya kung sa size kag kung paano ka magplastar sa isakto skilidalan. Ti kung tani ginuna na yung accreditation pero ti sa swarya kag usip no, do ay ginaw do matsyag ko nagsuksok ko dilargo nga wala ko sang brief, tapos kinasuksok ko na dilargo ko amo na pagsuksok ko sang brief. Amo na yung pamatsyagan ko, Bombo Angel? Galing kay ko galing ga brief, ga boxers ko. So nagsuksok ko sang dilargo tapos nagsuksok ko sang boxers.
Abi ko, idol mo si Superman Bombo Cham. Ay, sus Maria, kagusip po. Ano man? Ano, plastada man? Oh. So, amo na, asa karon natin Bombo Cham kung ano iniahan ka sa symbol with the time span, abi, before i-implement ang LPTRP. Kag kung ayhan, feasible gid man kag kung madayon gid man ining mga trainings and seminars sa bahay nabi sa mga drivers sa modernized jeepneys diri sa may syudad sang Iloilo. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kida Bombo Angel sa imo sining follow-up report. Di makayuhom na lang ta mag-amo sini, no? Sa aton sining mga kamumbo. Anyway, puros lang ni aton paglaom kag kabay pa. No? Anong plastada man, muna basta ginadalian. Later on, damo ginayali truko nga matabo. Sa aton sini nga mga kabumbo kag troubleshooting. Amo lang na do dira lang guro. Troubleshoot mo kung ano itong mga diferensya. Ay, sus Maria kagusip. Do wala sang eksakto bala sini nga sistema, no? Unang kilala ko pa anong klase sistema ni Preman. Ay, maluoy ka mo banwa. Di karon ara ng LPTRP inog implementar na ano naman ayhan ang rason subong nga hindi pa iya makadugang unit sang mga modernized jeepney ang mga kooperatiba kaya ang alkalde taga dali na sa aton sini nga mga kamumbo. Tidamo man to sang nagapigar-pigar gawa to kay hindi man ni dali-dali maubos sa mga traditional jeepney. Nga i-phase out lang. Ano man do pinagusto lang niya kung sinong sa babaw to do. Amo lang yang nagapinagusto kag duway man nagahatag sa nagakigo sini nga konsiderasyon man. Basta yan maduso lang yan kag matuman lang yang ilang kagustuhan kag mga interes nila, okay na. Bala na daya kon huol naman matugas mga pumuluyo. Check ko si Bombo Ria Mumlan, Bida Tour de Iloilo. Nga inisyatibo sa IPPO, liwat nga magarangkada sa segundo distrito. Last time ni, kung madumduman ko pa, first or dito ni sila sa norte ng patigayon sa Bida Tour mo. Pero subong sa segundo distrito ko, no? Check tabi ang latest diri with Bombo Ria Mumlan direktamente man karon sa bahin iya sang Iloilo Police Provincial Office. Kay ining Bidator kampanya man ini sa mga nagkalain sining mga akto kriminal hilabi na gid ang illegal nga droga. Bombo Ria sa report please come in. Liwat na naman nga maarangkada ang ikaduwa nga hugnat sang Bida Tour de Iloilo sa segundo distrito. Ang Bida Tour de Iloilo o kon buhay, ingatan, drogay ayawan ang isa ka inisyatibo sang Iloilo Police Provincial Office agud matutukan ang kampanya batok sa illegal nga droga, mag-promote sang environmental awareness kag healthy lifestyle kag pabakuron ang community partnerships. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Rolando Aranyo, iyagin pahayag nga ang nauna nga hugnat sang Bida Tour ang pinaagi sa bisikleta. Samtang ang ikaduwa na nga round ang magagamit na sang motorsiklo. Suno kay Aranyo, tinutuyo sini nga i-promote ang responsible driving sa mga motorista pinaagi sa pag-secure sang ila official receipt o kon OR kag Certificate of Registration CR, driver's license kag pagsuksok sang helmet. Ginpahayag dugang sa natungdan nga matapos ang first leg sang nasambit nga province-wide initiative sa Premier Distrito, ini naman ang patigayunon sa segundo distrito sa Oktubre 22, 2023. Ang ruta ang mag-umpisa sa Banwa sang Santa Barbara, tubtob sa Bucari, sa Banwa sang Leon. Ari pamatian nato ng pahayag ni Police Major Rolando Aranyo, spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office. Sining segment naman Bombo Ria, no, ang aton nga Bida Tour di Iloilo, instead nga bike naman ang aton sining gamiton subong gamit naman kita sang motorsiklo.
no kag may-ari kita sining mga major nga advocacy nga ginadala diri, no. Number one, sa Bida Tour nato, no. By the way, ang bida is stand for buhay ay ingatan, droga ay ayawan. It's nga kinapitpit kit naton diri ang aton sining advocacy against illegal drugs, no. Kag sunod, ang sunod naman naton diri nga advocacy nga ginadala is ang environmental protection. Kay upod na di sa aton nga pagkandak sang Bida Tour, nagatanom kita sa mga kakahuyan o nagatanom kita sa mga kahoy para ma-proteksyonan nato ng aton sini nga environment. Nagakandak kita mga clean up drive. At the same time, mayari kita diring advocacy pagit nga ginadala nga ang magiging responsible driver kita, no, motorist. Kay ang gina-invite naton diri, no, ang tanan nga mag-participate diri sa aton sini nga activity, gina-require gid nato, no, sang nagakaigo sini nga mga dokumento sila nga motor. So dapat kompleto ang ila sini nga ORCR kag driver's license. Kag dapat, no, may ara gid sila sang protective gear nga pagasuksukon, no, like ang aton sini nga helmet, no. So gid nato, no, at the same time gina-educate naton ang aton sini nga mga participants nga dapat mangin responsible kita, no, sa paggamit o pag-drive naton, no, sa aton sini nga mga salakyan, no, particularly ang motorsiklo. Kasi ang una naton ining ang first phase naton ini iwat naton dira sa first district, no, sang gintrikdan sining September 30. Ginumpisa nato ng aton nga activity dira sa Banwasang Igbaras, kag nag-motor, no, nag-ride ang tanan nga participants pakadto dito sa Banwasang San Joaquin. Kag pagabot dito may ara dito nga ginhiwat sining coastal cleanup. Ano ini siya, sir, cycle? Ini siya once matapos na ang first, second, third, kag fourth and fifth district, maliwat naman ini siya balik sa first district o kung reshuffling ini ang katabo? Yes, no, actually ini by district naton ini ginakandak. So ang next naman naton sining next phase naman naton is diri naman sa second district ini ipagakandak, then to be followed by the third district, no. Hasta matapos naman naton makompleto naman naton Bomboria ang bilog sini nga distrito sa probinsya sang Iloilo. With the campaign sa Iloilo Police Provincial Office sa Sir Aranyo nga ang environment protection, ang pagpamatok kontra droga, kag ang ini nga safe driving, kamusta man ang assessment ninyo sa mga activities nga successfully nga na-conduct sa IPPO, sir? Yes, no, actually sang naglikat sini, no, the last league sa aton Bida Tour sa pagdamo gid ka nag-join dito, no. Actually mga more than 400 participants ang nag-join dito sa aton nga Bida Tour nga giniwat dito sa may Banwasang Igbaras kag Banwasang San Joaquin. Major Rolando Aranyo, spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office, lauman sa masunod nga semana Bombo Cham nga ini nga Bida Tour di Iloilo ang patigayon na sa segundo distrito direkta sa Santa Barbara, pakadto ini siya sa Bocari, Leon. Ang ini ang ginatambungan man sa mga police stations kag motorcycle clubs sa probinsya sa Iloilo. All right. Ini si Bombo Ria Orleante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat kida Bombo Ria sa imo siniiyang follow-up report. Standby na kamo sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Reginis. Bombo Chama Blanco Hover, gabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakatra ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar
will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 8 to 14, 2023. Ang Technocrats Band ang nagapangagda sa inyo nga magdayon sa Plazuela de Iloilo sa ini nga weekend. Kag samtang kamo naga-enjoy sang inyo pagkaon, they will entertain you with their great selection of old songs sa Concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa October 14, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs. Kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo sa Oktubre 15, Domingo. Imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa among adlaw sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tudloan niya kita kung paano mahanda sang maayo ang aton kaugalingon sa highly anticipated nga El Nino. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa katanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sa battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan?
I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana.
Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preskang hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon, Gid. Sa inyo tanan mga kabombo, happy Saturday. Beautiful weekend para sa ating tanan. It's the 14th of October, 2023. Hello, welcome. Kumusta man kamo dira? Kagabay ang aton dira nga mga letter senders ang nagatutok gid. Hindi lang ang aton nga mga letter senders because after sa aton nga pag-interview diri sa aton nga winner, syempre i-reveal naman naton kung sino ang aton nga winner. So kanami gid, no? Kung isa ikaw sa mga nagpadala diri sa sininga semana, nabasa nato na yung mga story, isa gid ikaw sa aton nga pagapilian bilang aton nga panibagong nga winner para sa sininga semana. Hello and good afternoon. This is Tita Regine. Welcome mga kabombo sa kahapon lamang program Saturday edition. Kung sariin, mag-interview kita sa aton nga winner sa dili gid lamang madugay. And our winner is already here. Pero relax siya anay. Cool lang siya. Chill lang siya dianay sa akong nga kilid. Check natin ang aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Be ready to share the love and share your gifts. Give gifts this Christmas. 72 days to go before Christmas, mga kabombo. And sa dili madugay, mag-interview kita sa kay Nong Muning sa 4th District, ang aton nga winner nga ginlawag naton last Saturday, and balantayan naman ang aton nga paglawag sa aton nga next winner para sa sininga semana. So I just hope everyone is settled, everyone is okay and ready na nga magpamati diri sa aton nga pag-istorya sa Kainong Muning sa 4th District. So ari na ang aton nga ambahanon, pang welcome ko sa inyo tanan mga kabomba from the Bomba Music Festival, from Steve and Nicole Pedro hanggang kaibigan. Mayong hapon. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko nahilong na mga sugat nito. Pilit ko mang limutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang
sana magpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang mga sa'king mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa, dahil ikaw lang ang tumitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. Hanggang Kaibigan by Stephen Nicole Pedro. Kung sasubong pa, friends lang taa. In short, busted ka. Pwede na ginano mga na-busted ha. Sige lang Kita naman ni Ban Ino ang inanga. Dako ang posibilidad nga mangin more than friends. Good luck na lang. Good afternoon again. This is Tita Regine and now we're ready nga i-introduce sa inyo ang aton nga winner. Ari diri sa aton nga studio, Sinang Muning sang 4th District sang Iloilo. Mayong hapon gid sa imo nong Muning. Mayong hapon man, tita. Dungan kami ni Saka diri. Do mas baskog pa siya. sa kaon diri. Sang sa ako, no? Pila na ato ni Dad, nong? Manug 82 sa April ni. Wow, ado 80 lang. Di halata. Joke lang. Ti pila edad mo to, kag ni Mrs. mo, sa nagpakasal ka mo? Sa magpakasal kami ni Mrs., ang edad ni Mrs. 19. Kaya ako tita 24. Bawdo temprano mo pagin bakit si Mrs. mo? Kay luyag ko nga makapangasawa dahil kay kung tigulang ka mga asawa, tigulang ka na, sige pa-ubra mo. Correct ka dyan. Tisa din ka mo dayo nagpangabuhi to after yung nagpakasal ka mo? Pagkatapos namon kasal sa Dumangas, dirani kami sa mga ginikanan sa asawa ko. Tapos pagka isang semana, nag-ikuan kami sa amon balay dito sa 4th District. Dumigin taba ka mo nga balay? Balay nga to, tama kadaan may mga tagimtim pagani kagkuan agi kasi si to sang tiyo ko ti damo buslot gin repair na namo asawa ko kag kuanan sang kuan ka
lubibla, lukay. Aba? Tapos ang sa sulod niya, para may hulot, lambat na mo nga daan, mo rin gina. Para hindi stylish, kami ha? yung kita sa tulog ng tita. Stylish ang balay ngayon, ha? Hindi ka na ikakita, Oo. no? But anyway, kinami man, no? Kaya at least in everything, ubdanagi ka mo ni Mrs. mo Oo. from nothing. So, amat-amat lang. Amat-amat lang. Okay. Pila mang kabulan, ang inyong pag-upo ni Mrs. na nagbusong na siya dayon? Mga 7 ka bulan tita. Pero antes siya nagbusong, sige pa upo namon sa sa baybay. Gaano ka mo sa baybay? Na ako nagatulod sang balsa, tapos siya ang sang lambat, nag-ariya. Ay, tuod ka? So, bali mo nang imo nga trabaho? Oo. Sa dagat kaya Sa dagat, bali? oo. Nagapang, ano nang tawag? Panghudhod? Among Hindi ba na? nang lambat ba rin, tawag na sa unang pabhas. Aha. Ginapahubas, ginaya kag makakuha ka sang isda. Tita. Daw punot? Daw mo na? Hindi man kay mo, kinanglan mo bas gina. Gali. Nga sining uri tita, ginbawal na sang atong gobyerno, kay balan mo, damo nga mga gagmay nga isda, nga mapatay tita. Oo. Nga ahaw sa tunga lawod na siya ginahimo? Sa higad-gid sa mo bas gani. Okay. Hindi ko makuha ang isda kung madalo. Mo ginano. Kung wala kakita sang kung paano ina. Anyway, so one time, kiti nagasunod-sunod ni si Mrs. mo, mo ganyan bal ko sa imo, no? In everything that you do, you are together. Do ka nani man. Oh. So si Mrs. may gasunod-sunod lang, ikaw ya ang imo nga main nga trabaho sa nag-updanay na kamo amo na. Nagapang lambat ang imo nga Lambat. lambat. Okay, lambat kang sugod sang pagka pwede na akong makapalawod. Ang tatay ko, mangisda gid nga legitimate nga mangisda. I see. Tisugiri kami na itong natabo sa inyo sa treehouse. To kag ano ning locations ng treehouse? Ay, Gusto mo dagat, ne? Makarambot tita, kay balaan mo, sa suba, may gamay kami ito nga, sira-sirahan man bala ka isda. Tapos ko kaladlad, siling ko sa asawa ko, siling ko may treehouse nila si tiyoy mo. Dila ta temporary anay tulog abi, kay hulaton pa namo na tita mo, ubas ang ang tubig kag makakuha ka isda. So mga 3 pa ka oras kag makakuha ikaw, makakuha isda. Sang dito na kami, tapos namon ka ladlad sang lambat, siling ko sa iya dito anay ta matulog. Sa may safe man na to ang treehouse? Safe na safe ta. May kadako-dako nga kahoy sa pagatat mo. Pero mabusong si Mrs. mo to, ha? Oo, mabusong. Mga 7 ka bulan. Okay. Tapos, buot na kami magkantuto, kay lalakaron lang mo lang bla. Dason, ginsikara niya ang barutos, umantad, tapos nagkabit-kabit. Sabi ko, hindi ka magbuhi, kay karong malagbong, kay kaunon ka pa lang. Ikaw, ha? Ginsundog mo ba si Mrs. Ginsagan ko pa sunlog. 7 ka bulan na ito yung nabusong. Uy, delikado. Ate, inarak-anay. Oo, Daw kabuga ni tita. Gindesign pa sa aton. Katunto siya mo nung muni. Daw kabog. Kakabit-kabit siya. Di paano na lang tubig? As in, kung nakabuya siya, di siya matupa. Makita mo nga, dako busong nagakabit-kabit sa kahoy. Natunto siya mo ano. Di ko na, if ever lang ha, kung nakabuya bito siya, hindi siya matupa sa tubig na. Tubig man, oo. Kaya kung matupa yan sa tubig, makuha ako magyapon, kaya ako nagakuan mo. Ginasunlog mo pa siya, ya. Ginasunlog mo pa siya, gali. Dugang ini kay ginasa ako ni. So gilibion siya kakabit-kabit. Tapos nasugiran ko siya ng singko kung mahulog man sa tubig, hindi kag pagkaunon ka bagis, kay lingko ang bagis hindi magkaon si imo. Kaya masilili bagis inugay, katit sa butite ka imo. Makarino ka. Hindi ako pagtuntuhat, tits. Ay, nako. Kaya yung sumiran ko nga siya nga may istorya nga ang may barko nga nalunod, nga di pasayro, ang mga nagabursong lang ang nakaluwas, kaya hindi magkaon na bagis, kaya binutite. Ay,
Ay, ambot siya mo tanong mo nga. So, pilatanan ang inyong kabataan. Anom sila tita. Abaw, kapito, kaano mo kabisis gali, ang inhimo nga butiti, ang imo nga asawa. So, bali, ano mang imo kabataan? Ang imo nga trabaho, amo man gihapon? Or gimpisanan mo pagit? Kaya amo na ang namataan ko, tita. Amo na ang namataan ko nga trabaho. Nga daw ginbali panubli ko sa ako nga amay. Ah, okay. So, ano gid ang imo nga ginhandom sadto sa kabuhi para sa imo nga mga kabataan? Kaya tita, kung ibalik ko ang mga kahapon ko, sadto may isa ka philanthropo nga luyag magpa-eskwela sa akon tita. Ang operya sa akon sadto nga mabantay lang ko sang balay kay ginakabig na ko nga anak mo. Kay sang pagiras sa iasaba ko na ginlutas siliyam mapakuan abis sa ibang lugar. Ako ang tao sa balay silinya kung ano ang luyag mo da nga kurso pa kuanon ta kamo pa kuanon ta ikaw pa eskwelahon ka pa eskwela gani kami sang iba ikaw pa. So way ko tana to tita magsagad gi ka mag-interes ka mag-eskwela kay sa una-una ako kung ang baybay ya instant kwarta mo pagkaga makadamo kuha mo ti kwarta dayon. Pero oportunidad to tani para sa imo, no? Tama gani amo na isa ka nag-challenge sa akon nga hindi sala gali itong akon nga kwan. Oo. Nga paminsaron. Okay. So oportunidad na may nag-offer sa imo, magpa-eskwela sa imo, ginbaliwala mo. No, amo gani ginkuan ko sa kabataan ko. Ang pag-antos ko hindi ko pag ipapanubi sa ila tita. So ano yan ang imo nga natapusan? Ay tita, elementary graduate lang. Grade 6. Okay. But ginbawi sa pagkamapisan. Oo. So ikaw, wala mo grab ang opportunity, so doon na ginulsol ka? Ginulsol ni tita amo gani nga ginkuan ko sa kabataan ko. Dira ko ginbawi, dira ko gin-focus ang tanan kong isarang lamang nga makatapos sila kaya ang pag nasiling ko na nga ang edukasyon solusyon sang kaimulon tita. Alright, that's why no nga ang stand mo in as much as you can luyag mo gid nga tanan sila makaeskwela. Sakripisyohan mo, pangabudlayan mo para makaeskwela, makabataan. Pulaw bugtaw. Alright. Ti istoryahi kami sa nangin kapalaran sang imo anom ka mga kabataan. About tita, sabto nga tion, sang mga una ko nga kabataan, ang una ko nga babae, third year pa lang nagpamana na. Classmate naman ang banan niya. Kay sabto nga tion tita, mabunan siya pang isda sa baybay. Kay bisan no ito nga kurso, kaya ko ito nga pa-eskwelahon. Ugaling, naglakat ang tinuig, ang isda sa baybay, nag-amat-amat mo kadula, kagdaga-damo mo ng pag-isda tita. Tapos ang ikadua ko, nga lalaki, high school graduate, naka Manila. Hasta ang ikadua ko mga babae, nagpara Manila man. So wala sila nagtapos ng ilang kurso. Nagpalaman na, nagpalangasawa? Mugani kumparar ko tita sa baraha. Nga ginapinta ko, kay tawar mo ko mo. Apat malas, gid puro gid ya. Puro gid di bukya. Puro bukya. Yang mataas sa baraha, ang alas kag king. Ti amo niyang alas kag king, amo niyang dason sa kinagot ko, ang kinagot ko. Di ako nakasurvive, tita. Okay. So sa apat, no, medyo disappointed ikaw. Wala sila nakatapos. So sa imong mga kabataan, may alas ikaw nga napinta, kag hari, sinuni sila? Ang alas amo ni si Mayra, subong, ati amo ni ang nagabatak sa akon nga kung ano ang kinanglanon ko, kung ano yung mga, kung di ko makadto, siya ang nagapinan, hambal niya sa akon ni Mayra, tatay, hindi ka na magpalawod, hindi ka na mag-ubras baybay. Kaya sang una sa eskwela kami, bisan brief mo, huwag nagamala sa pagpangita lang ang sang kwarta para kami maka-eskwela, tita.
So nakita gid nila kung paano ka nga naghimakas para sa ila. Oo, kita Okay. ginandang baga. Oo. Ining si Myra daw mapisan gini siya kag maukod gid siya yan, no? Nga klase sa pagkabata, tutok sa iya nga pag-eskwela. Istoryahi kami be natuhoy sa iya. Ini si Myra, bisan sa gamay pa, makita mo lang nga bukal ni siya. Kagapin pa, siguro tita, blessing katama sa iya. Kay kung nadumduman mo sa to sang may sa liter ko, sa istorya ko nga may 3 ka misyonaryo nga halin sa dulos nga nagginbaton ko sa balay. Si Myra, amo gini ang ginapasalabin sa kabataan ko bra kay mga 5 pala ka tuig. Ti daw blessing sa iya sang kuan kay ti ginatudloan man si mga kabataan ko ka mga parte sa Bible, sa mga sa mga behavior, sa mga tigulang, taha, pagpakilala naman sa mahal nga Diyos. Okay. So gamay pa nakitaan mo na ano ang mga good qualities ni Myra. Nga daw feeling mo ini siya tama giniya ka masinulundon, mapisan sa iya nga pag-eskwela. So potential gid nga bata in short. Kado malayo ang mararating. Balikan to planay ang time nga nag-attend ikaw sa meeting. Ano tong hambal sa Madre Superiora nga do hindi magipalipatan. Daw na disappointed ako tita. To daw mag-give up na ako sa pag-eskwela mo. Hambal ang Madre Superiora nga ang anak niyo hasta makatapos sa kuliyo. Halin sa dikir, hindi hasta matapos abi sa kuliyo tita. Mga labot sa mga tunga sa milyon. Wow! Asaw na ako tita. Ay, di na ko manguha silang tunga sa milyon. Apang tungkol sa akon gid nga pag-aspirar, kag pagtinguha nga, ang handong ko gid tita nga makatapos gid ang kabataan ko. So baligin hambalan ka mo, gintagaan ka mo idea nga ang pagpa-eskwela, hindi amo nakapos, tama ka gasto. Nga halin sa daycare, hasta nga makatapos kurso, ginabana-bana niya, amot pa to nga mga tinuig, gadugay na, mga tunga sa milyon. Di ka ma-focus ka lang na yan sa tunga sa milyon niya, mangindi ka na lang, mang-isol ka na lang na, no? Pero you took it as a challenge. Nga para sa imo, ang imo nga trabaho is very humble, kaga very laborious nga kinahanglan gid dyan, no? Ang pagpangabudlay. Pero taas-taas ang imo nga handom para sa imo nga mga kabataan. Taas si tita. Oo. Kag nakita mo ini sa kay Myra, nga may potential gid. Potential Nga kanami gid nga suportahan. Nga interesado man nga makakurso kag mapahamtang sa maayo ang inyo nga pagpangabuhi kag ang iya man in the future. Dali lang paano mo nahambal nga do sa tanan ng mga kabataan mo si Myra gid ang pinakadibuenas. Kay kabalo ko tita, isa to ka bisis ang nagapangisda ko. Ang balamon daw high tide bala, tiya mo ang unami nga pagkuha sa kuan kapin pa ng full moon. Baw damo to tita ang nakuha ko. 3 nakapambot ko balik-balik pa Banati. Ang sagib ka isda nga lupoy. Uay pamubos ang urihis ang pagbanag-banag ang may isa ka tawo nga karon gani bali tatay umagad ko nagtawag sa akon nga ning mapuli kanay kay ang asawa mo to mabata. Siling ko mabata ginanong kay sa kaluoy sang mahal nga Dios siling ko mga mabata gid na siguro kung bata kay sige tita ang sihod ko sang isda damo gid na mo. So hindi mo gid mabayan ang imo nga pagpangisda. Hindi. Tinagwa lang yan si Myra. Ginasarig ko lang sa mga radyo tita. Okay. So nagwa siya nga wala ka? Wala. Pero okay man sila? Okay. Alright. Bilang bata, dumapisan ining si Myra. Dumay diskarte kung baga. Anong iya nga ginapangubra to? Nga makitaan mo nga baw. Siguro layo gini ang malabutan sang bata nga ini. May determinasyon tita kay balamon san gamay pamapisan. Balamon rapit sa amon ang punong. Kung may isang una pastikop, gapanikop upod na sa akon manikop. Okay. Kung may kuan ba dito sa baybay, panabo ni sa pabas bra kay mubas damo isda. Upod man na.
nagapanginhas, nagapanisi, nagapanganalabaman nagalibod as kandi. Tapos, kung kaisa rin, upod mo sa akon baligya So which means no nga bata pa makitaan mo na gid no nga determinado kagluyag nga makabulig sa inyo nga pagpangabuhi bisan sa gamay lang gid nga pamaagi. Ano mang imo kabataan, luyag mo sila nga tanan patapuson, although ang apat daw medyo way katapos na palang ang buhi, pero tiba si Mayo man ang ilang sitwasyon subong no, hindi man ka termino sa mga kabataan, who knows, di ba? But may significant person sa inyo kabuhi nga kung mawadaan ka mo, do mo gid siya, mo sa minyo nga ginadalawganan kung mawadaan ka mo, sino ni siya? Amo ni si Mayra ang nasilingo nga alas. Kay ang ikaduha ko, amo na nakatapos man sa bulig man ni Mayra. Kay engineer ni siya. Mayo tani gani kay nakatapos ni siya kag nakaubra si Mayra. Ang manghud yan na back up na kay daw hindi lagi ako makasarang. Kay tibal ang mga engineering kita 5 ka tuig. Ti Mayo pagka ikatlo nga tuig nakakita siya ubra. I see. Sa eskwelahan man nga private. So may bata ikaw nga engineer. Si Mayra, anong iyang nga kurso? Ang kurso ni sa education. Alright. Tapos nag-doctorate sa subong, daw mo na? Halin, kay Dibinas, kasambal ko tita nga Dibinas, kay pagkuha na sang board exam, why na siya mag-review sa balay lang. Kag abi mo, tita, ginagaydan ko kapag pangamuyo. Kung magkuha ka sing board, mga muyo gid anay pagkatapos na sa kabuol board ay pa makuha ang mag-resort abi nagambal sa tayo ba kabudlay gid may ara man Q&A nga ay ko gid magi niya nagatangra ara ko si babaw kag ang matublukan niya sa bulpin ko amo lang itikan ko ba may palag pero gin swerte isa lang to kuha dayon ay sa magkuan ko na kapasar dayon sa board which means no may unod gid man ang utok ni Mayra. May mga kabudlay kamo kag mga pag-antos nga agyan of course no sa inyo nga pangabuhi bilang isa ka pamilya kag sa pagpaeskwela mo sa mga kabataan mo. Diyag namon mahibaluan ano ininong kay daw didto gid no nga makit-an ang imong determinasyon nga hindi ka mag give up, hindi ka mag-untat because luyag mo nga maplastar sang maayo ang imong mga kabataan, luyag mo nga mahatagan sila sa ginatawag nga edukasyon. Sabton mo na nung muning sa pagpanumbalik sa kahapon lamang program, mga kabombo, magabalik kita, padayon naton ang pag-interview diri sa aton nga winner si Nong Muning sa 4th District. Sa pagbalik sa kahapon lamang program with Tita Regine, pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Madamo sa aton ang hindi tulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion. Ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans. Ama kapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies. Masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist. Ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kauntas ang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait Sa KLP, balikan naton ang aton nga winner, Sinang Muning sa 4th District. You said, no? Tanan nga mga pagsakripisyo ginhimo mo, tanan nga mga pagpangabudlay ginhimo mo, and there was even a time, a period, no, sa imo nga paghimakas nga slim mo daw lagi ga kamala ang imo nga underwear. Kay gahulom ka lang sa tubig, no? Amo nang ginamin mo. Why gid gamala tita kay balaan mo pa abot ko sa balay ko isa. Mga subo pa ko sa kuan mangita pagid kay ginabaligya ko pag ibagong inugsudan. Kaya muna sigiling ni Mayra nga way nagamara ang akon nga brief. So which means wala ikaw pahuway. Waay gid. Okay. Bisan gabi nagalakat ikaw, bisan kaagahon nagapangisda ikaw. Away orasan tita kay balaan mo ang pangabuhi sa baybay way na orasan. Okay. So kamusta sa nakagraduate na si Mayra sa kurso nga pagkamaestra? Kamusta na ang dalagan sa inyong pagpangabuhi? Ati ba nakabata kitita kay sang nagatudlo na siya kay may maayo-ayo ang sweldo ti makabulig sa amon nga mag-asawa kaga sa iya mga hinablos nakabulig tama tungod nga ginalantaw naman ang sitwasyon bla sang mga manghud na mga hinablos ya nga kapigaduhon ti kay may ara-ara si aya ginabuligan na naman ang mga hinablos na labi nagi kami nga mag-asawa tita kaya ambal niya kung ano ang makaon namon mga baklon niya basta kay bali-bawi tita bla katong pag-antos na mga sobra. So kanami gid nga bata kay nagaulikid gid sa iya nga mga ginikanan. Kumusta subo ang pangabuhi ni Mayra? May bana na, may kabataan na? Ang bata ni Mayra bugtong ilang tita. Nagdirigani naga-eskwela. Di swerte man ka ni Mayra kay nakapamana man ka kuan ka overseas. Siman. Oo. Ka tita sa pagmotor kina na magani to nagbalik. Ang iyang ang akon nga umagad. Okay. Maayo mo tita yung akon umagad. Why ko kasing masaway. Tungod nga understanding sandang mga mag-asawa. Sa amon nga mga kuan ni Mayra, mga kauturan, mga hinablusan, why gid ga muno nga kun ano may lain gid ang kinugali sang bana niya. So do ka swerte man sa inyo, swerte no? Nga siya ano sa lapuan ni Mayra. Why? Alright. Why sing masaway? Okay. Kumusta ang inyo kinagot? Anong iya nga nadangtan? Ang kinagot ko tita ara sa Pasig, isa na siya kuan naman ka engineer. Tapos ang yan na pamana engineer man. So babae man siya. Babae, oo, babae. So pareho sila nga engineer. I see. So maturutawhay na gid subo ang imong nga pagpangabuhi. Ano ning ginambal ni Mayra sa inyo? Nga ginapasalamatan niya gid, nga ginpa-eskwela mo siya. Kaya mo na ang pagpasalamatan nga sa kadugayon sa pag-antos namon nabalaan na gid ni Mayra nga ang tanan namon nga pagsakripisyo napuko si kanay ti daw sa unuhan namon mag-asawa siya gid lang daw may talento ag daw siya ang daw may swerte gid bla daw dibinas gid sa iya nga
sa iyang kuan bala para abuton. Kay nakita mo bisan sa gamay pa nga bata, daw may kuan na siya, may mga ideya. Okay. I hope you're not playing favorites nung, ha? Why? Alalangay lang, ha? Alalangay, oo. Mga bataan ko, bisan ba nagatrapos, pero plangga, pero ginakuan mo sila ni Mayra. Kanami, kay ginabuligan Ginabuligan. May mga hinablos sila gani. Subong siya ang pa-eskwela. And then, si Mayra, nanging guest speaker sa iyang alma mater. So, ano tong iyang gin-share sa mga estudyante dito? Ano natandog gid ka mo? Ang iyang gin-share sa sang pag-graduation, inspirational talk niya sa mga bago na graduate. Ang isugi na tanan-tanan ang iya ginhalinan, ang pagsakripisyo, halin sa pagpanabo sa punong, pagpanabo sa baybay, pagpanisi, pagpanalaba, paglibod ka iskandi, katuson ka kararaw nga may inatado nga isda. So wala siya nahuya, no? Huway. Determinado. Determinado gid kagi isa pa ito nakabulig sa amon tita ang iyang lula. Nga amo to ang ginadalaganan sa akong asawa kung kami mapigado. Kay kung ang asawa ko gani magambal, bala mo ang utang namon sa iya, ang saka ginasakaan, pero sabi sa kalibo may saka nga 100. Isakaan mo lang daw bangko bla compounded quarterly. So nag-resort na kamo sa amo sina. Pero mayo man, no? Wala niya kamo ginapangindian. Ay, tungod palangga ng asawa ko nga to. TBB-an na ka asawa ko, tita. Hasta tanaga, hibi mo na. Kay palangga. Kaya di na ako na sa iya puder. Di na ako sa iya ka. Kaya ba mo ang ilabalay ni isang asawa ko. Di sa kwan mo, sa Dumangas. Di na ka pa master di sa kay Lulan Silya. Sa Amon, sa 4th District. So, manang dalaganan nyo kung mawadaan ka mo. Ginasuray sa asawa ko, bisan init aguran, basta nga makakita, kaya mabalik ang duwa sa diri sa Lilo, tama gi kakulang ang ilang garastuhon. Kaya ang 500, dibay-dibay mo sa kada adlaw, kuha ka mga pagkaon nila, plite, tama gi kakulang. Para sa isa kasimana na duha sila? Oo. Grabe, no? Ipit-ipit, gigilig ka tama. Ipit-ipit, I see. Di ko may isursubrati ko isa kwanti, lipay mo sanda ko mayayo yung panguha na mo sa lawod Oo. And there were even times sa suno sa share mo diri sa aton nga may hulik ikaw nga siling mo dako-dako tong isda nga do gina imagine mo na nga magpuli ka pasabawan mo sa wife mo pag-abot mo to gambal ang asawa mo kulang allowance di sa mga kabataan. Ay about tita matuod na. Tus kada katambok pa ning alimusan mga 2 ka kilo. Di sa huna-una ko. Nagginbaligya ka no tong iba pero tong alimusan ginawiran ko na kay mga kasabaw rin ang 2 ko bata nga makapauli birnes ka adlaw nga daan. Di mapuli na sila. Ugaling nagreklamo ya kuan ko na ning ya kulang siguro ya kuan nila allowance ay ginabudget lang kita ang para sa pag-eskwela ng kwarta. Kaya sa alimusan. Oo. Siling ko, baligyan ning alimusan, no? Ay, maniyod, ko, urang to sa urang ka sayan. So, imbes nga alimusan, nga sinabawan ang sudan, sayan. Ulang na lang. Ay, namit man ang pasayan, di ba? Nangutan pa ko to sa tunga tramnan kalupo kag tangkog para nga may sabaw-sabaw mo sanda Di namin kita. O mga pagsakripisyo tuon, no? Himuon mo ang tanan para lang nga malabot ang handom mo sa mga kabataan kag handoman sang mga kabataan. Alright. So sa subong, gina-enjoy mo na ni ang resulta sa mga pagsakripisyo nga mapatapos mo tang imong duha ka mga kabataan, no? But sad to say, you said, ang ini nga period, ang daw wala na ma-enjoy sang imong nga asawa, nga aman? Kay kabalo ka tita, nagapangasubo kay ang why gid ma-enjoy ang asawa ko kay temprano pa siya napatay. Bago lang nakakwanto ang bata ko
sa pagkamaestra. Kaga gamay pa ang apo ko kag mapatay siguro mga 15 years na tita siguro. Sige kasubo gid ako tungod nga tani ang na-enjoy ko subong, na-enjoy naman. Kaya mo sa pagkamatuod tita, na-travel ko na ang largest cities ka Pilipinas, bangod sa kwarta na ni Mayra. Tita ni nagkasubo ko ng mga kwantani kundi upod kami. Oo man, kay isang nagapangabudlay ka mo nga duwa, upod man ka mo, hindi bala? So this is the best time, tani, nga mag-enjoy ka mo nga together sa gihapon. Together. No? Nga daw mo sa Rosolhay na. Ti, ano nakasulhay pa nga buhi, ta subong, nang muning, siting pretty na kita, gapa-aircon ka na lang. Pero masubo gid tita. Kuno ay ang kapiyak sang imudugan, masubo gid. Why, matuon madamo man ikaw sing mga apo, mga hinabros, utod. Lain ang ginabatyag mo nga kalipay sa tupad sang imo asawa. Okay. Ti, nagapanginhas ka pa subong, do ginapangita-ngita pa sang lawas mo, Ay, or wala na gid? Tita, ginaakigan ko mga kabataan ko. Kay, kung pabayaan ako, sa isang semana, mga gapanang isda pag tita. Hindi gid masabay, no? Kaya siling ko, hambal ko sa ila, kung luyag yung magtindir sa kalibutan, pabayaan niyo kung mapapabaybay. Lain ang environment sa baybay, lain sa takas mo. Ang atmosphere, lain. So you find enjoyment sa mga ginapanghimo mo sa una? Kag daw ma-picture out mo, kag ma-recall mo ang mga sa una. Daw nagapagsik. Naintindihan nyo na, ang ibanda ng mga kabataan, kung gusto magpangumas ng mga ginikanan, ginaakigan. Pamoyong sa sunod balay, hindi ka nanagay lagaw, hindi ka nanagay pangabudlay. Pero ari ay, nagikan sa isa nga ginapunggan man. Kay ti, sa pagpanulok sa mga kabataan, doon natamaan ka na tayo, isang pagpangabudlay, halin sang una, abi subong pagpongko ka na da. Pagpakatawhay ka sang imo, pa-aircon ka na lang da. Pasalamat. Lagaw ka na lang da. Pasalamat ko sa tuod tita, sa bulig sang mahal nga Diyos. Ang pag-ampo ko, sobra-sobra man. Kaya nibalaan sa makaako, kung ano ang akong pagsakripisyo, kag pagtinguha nga makapatapos sa kabataan ko. Salamat sa mahal nga Diyos, kaya iway na ako pagpabay tita. Oo, kag ginaulikid ka gid sang imo nga mga kabataan. Amo gid ang ginakalipay ko gid kay ang sakripisyo namon nga mga sabatan ni ako lang naka-enjoy. Tungod sa ginbalik man nila ang kabudlay namon ginbalik na sa akon sa pagpangalipay sa tanan ko nga kinanglanon ko nuluyag ang kaunon kundi ko magkadto. May gina-drive-van ka na. Huwag ka ginapa-commute. May auto na, may salakyan na. Ba, siting pretty na sinumuning. Mala na permi ang underwear. Wala na, tita. Ang ngunit challenge ko sa mga nagaparamati nga mga kilpi lovers na tingwaon gid bisan isa lang ka bata ta makasurvive kita sa kaimulon. Kaya ang alam hindi makawat, pero ang kwarta tita makawat. Di pila ka nakatuig na single naman? Siguro mga 15, siguro to nabasa mo tita to sa mga sa pagka-chickboy ko to kay tungod nga waay na ko. So may mga ginapolo pang ngilayan Why na mga tita? chicks da? Why na tita? Why ka na text me? Ako sa why na. Why ka na text me? Gapukos ako to tita sa dalan nga tadlong bra. Tigi single ka naman. Why ka na plano mga sawa liwat? Uto ko namin gising mga harakak no. Hindi ka luyag ma-girlfriend. Damo na ito nagligad ko, pero ang kalipay nga sa kalibutan tita na enjoy ko na. Ang kalipay nga sa langit naman akong preparahan. Kaya ang kalipay sa langit kuno ay katapusan mo. Ang kalipay dito sa ruta may katapusan. Tita. Alright. So wala girlfriend, wala textmate.
Wala tanan. Wala na. Joke lang na, no? Ano duyag mo ibilin nga inspirasyon sa aton nga mga tagpalamati? Sa paramati nga kasubong ko mga LP lovers, kung may kasubong mga kamo nga mga may ginapa eskwela da, tingwa ay gidinyo. Kay ang nasiling ko na kina ang edukasyon, solusyon sa kaimulon. Ako kung nagpatalaw-talaw ako, ay nagid. Why ko na ma-enjoy ang kalipay, ang kuansang kung ano yung luyag ko pagtamasa, bala ka mga pagkaon, kung ano luyag mo katuan, makuha mo, tita. Okay. Thank you so much sa imo nung muning for sharing with us your beautiful story, kag ang mga experiences mo and the lessons, kag mga inspirations nga ginbilin mo diri sa amon. Kag nagapasalamat kita ko sa imo nga isa sa mga ginatutukan mo subong, kay way ka naman gana sa mga chicks, sa mga classmates, ang KLP na lang, nga every week almost, may ara ikaw nga istorya nga gina-share diri sa amon. So, amo nang gina-enjoyan mo na lang subong nung muning. Salamat, Gid, ha? Pwede tani, makapanganami ako, tita. Hindi, kuya. Joke lang. Sige, ikaw na Gid na. Go ahead. Ginatamyaw ko na kay mga kaingon ko da sa may badyang, sa may kuanda. Subong lang enjoy sila ka may birthday ka po man to. Mayong hapon na sa inyo ako. May isa na luyag nga mag-steerman. Hindi ka muya-uya kung ipadara sa akon kaya gina-apet ko muna di. Sa akon da sa mga kasubong ng mga senior citizen, dira, gas, abi mo dita, pag i-out namon sang 10, bawa masagi kanto sila sa akon, kag magagi pangamusta. Na-interviewon ko gali sa Sabado. Sikot-sikot? Lingkot ikon luyag ninyo mga interviewon. Di padara ka mo man. Correct. Correct. Kay kung pwede nyo mapadara sa akon. Di, saan nagapalamati nga mga senior citizen da, kita ay natin sa city kay may otiking kita da sa Banwa. Ayos kag i-remind mo gid sila nung, ha? Di na ang mga sulat nyo para sa KLP, kay ako tumadulong kay Tita Regina. Nung muning kasadya sa imo istoryahon, madamo gid salamat sa imo pagkatudiri. Madamo salamat, tita. Salamat gid sa mga istorya nga imo ginapadala diri, and more to come, I'm sure, ha? And plus ang mga friends mo to, ha? Panukton mo gid to sila. Kag tita, kung mabatian ako tingog, siling sang mga naga-KLP lovers man, kanami kuno sang tingog mo. Siling ko abi niyo kung nagapamati ko muda, na kung nami ang tingog ni Tita Regine, nami man siya tulukon. Kamu lang na mag-describe na. Dumiguhay kita sininong muning. Anyway, thank you so much gid sa imo nung muning. Kanami lang, no? At his age, enjoying life sinong muning. Kag kanami lang, kanayanaya lang. Kag all out, ha? Kung magharak-hak. Appear tayo. So, salamat sa liwat sa imo nung muning. Nagahulat ang imong premyo, 1,000 pesos nga cash. And I am about to announce ang ato naman nga next winner para sa siningang simana. Siya naman ang ato nga sunod nga pag-interviewon. But, before ko siya nga i-announce, ginapasalamatan ko gid kamo tanan-tanan. I would never fail to thank each and every one of you nga naga-share sa inyong mga istorya diri sa KLP. Salamat gid. And of course, to those nga wala pa kaagi share, come on, share na kamo. Basi kamo naman ding next na mabulos diri, sa ginapong ko ani nung muning, kay kamo naman ang ako next na interviewon. So, paki-email if may mga istorya kamo dira, paki-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat and again congratulations sa ating winner sinong muning sa 4th District. And now, ari naman ang ating bago nga winner to also win 1,000 pesos nga cash, kaangay man ninong muning, and siya naman ang mapungko diri sa hot seat. Hot seat, good. Anyway, ikaw ang ako nga next interviewon because ikaw ang ating nga winner.
Sacrifice Nenen, Sangharo, Iloilo City. Again, our winner for this week, Waisang Liwan, kundi si Sacrifice Nenen, Sangharo, Iloilo City. Wait for my call, Nenen. So alert ka lang da sa iyong mga cellphone. Maraming salamat sa inyo tanan, mga kabombo. Let's take one day off and then balikay kita on Monday. So enjoy your weekend. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, kid. Good afternoon and God bless.